Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 53 minutos makaligat sa taknang alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Sabado petsa 20 sa bulan sa Disyembre 2025. Sa aton sa nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa karon nga mga kabombo, 5 ka adlaw na gid lang nabilin antes ang Pasko. O hindi magkalipat ha, sa pagpamuyo, pagpasalamat sa bago naman sa adlaw ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, sa mga ulihi nga kaupod ni former Yusek o kon Undersecretary Catalina Cabral o si saon sang otoridad. Diri sa aton sa nga pagpangalagad kay man hindi pa karon klaro no kung ano ang rason sang iya sining kamatayon. May nagahambal nga suicide, may nagahambal man nga hungod, may nagahambal man nga aksidente nga nahulog dito sa pangpang sa may Benguet. Diri sa aton sa nga pagpangalagad pero may pila ka mga senador nag-agree nga dapat ipa-autopsya anay ang lawas ni Cabral no para at least masiguro kung siya gid man to ay ti ang gagawa gali karon do gaduduwa pa kung lawas gid man ni Cabral ni o kung hindi. Sa duga sa nga balita ang kaupod sini nga driver ginakabig naman gali karon sa otoridad bilang person of interest sa kamatayon sining nasambit sini nga anay katapo sang DPWH. Sa aton sini nga mga kabumboti natural basta kun amo sini nga mga krimen o kung amo sini nga mga insidente nga ti way pa sang may nag-surface no mo nagari gidahulat sa otoridad nga basi kung may arable sang naka-witness no kay do nakulbaan lang kay ti based to sa time frame 3 PM to 6 PM no ti alas 3 sa nagtama alas 6 gani makita ang pangtawag lakat sa dalan mo. Diri sa aton sa nga mga kabomboti suno sa kapulisan ang driver sini nga umuning upodya ginakabig sini nga person of interest no subot silingon pati kayunon kung may ara sang investigasyon nga ikandak ang otoridad tuhoy sining nasambit sining nga driver. Diri sa aton sini nga mga kabombo kag ang ining autopsy no sang nasambit sini nga individual kay ginrequestan nato sang kapulisan na diri sa aton sini nga pagpangalagad may nagahambal ti ano dayon ang autopsy pisar nga ti hambal sa pamilya hindi naman sila mag-autopsy kay ti identify naman nila ila sining mata. Plus start na karon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa duka sini nga balita lokal. Street light project sang Diskaya questionable diri sa syudad.
Isa ka street light based diri sa data nga nawiyata naton nagabalor kuno sang masubrawan 100,000. Diri sa aton sini nga pangalaga ti kun amo sini mapatihan ayahan nga malabot sa 100,000 ang presyo sini. Diri sa aton sini nga mga kabombo may nagahambal gani nga taga 1 million. Sobra sak milyon mo raw pa, no? Mga 100,000 ti do hindi na gani mapatihan. Diri sa aton sini nga pangalagad anong sugayan niya status sa Mars. 58 minutos makalikad sa takna nga alas 4 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad. Oy sa mga kababaw naton ha padayon sa paghimo sa inyo sa entries kag pagpasakop sa 1 to Panalo Part 24 sang Bombo Radio kag Star FM. Kada semana adlaw-adlaw halin Lunes to Biyernes may duha ka winners nga magadaog sang 1,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift packs, no? Ang gift packs kani nagalakip sang apat sa nikalata sang Gold Cup sardines, 66 sa laman swak sa sarap, isa ka balde sang orokan, kag 3 ka packs sang kumya bihon. O ti damo ni ang bihon nga ni kundi ka kasasada, kundi ka kaubos da, pwede man na siguro mahimo, no? Maputos kag masulod sa gift wrap, no? Engineer, regalo mo ba sa mga kakilala mo da? Ti mayo lang na kay saway kagid sang tao. Kag isa ka box sang Nuvie Capsule Food Supplement. Hindi lang ina bangod ba isa man ka winner para sa aton sila nga special Bombo Radio Limited Edition nga rechargeable AM/FM radio set nga wala malansan sa isagid lamang sa estasyon. May LED lights, pwede mo magamit kung burnout, no? Mang sulo kada, may kantuan ka kung gabi. Kag very handy, pwede mo na madala disan diin nga lugar nga luyag mo sini nga kantuan. Subot silingon, bisan diin nga area may signal, no? Nami ang sini nga pick up sang signal, no? Kag manufactured exclusively diri sa Bombo Radio, may 500 pa nga cash para sa pamilite, no? Halin sa balay nito pakadto di stasyon, no? Mapos gid lamang magpasakop, isulat sa puti sining sobre nyo sining pangalan, edad, address, telephone number kag proof of purchase kag pirmahan kag ihulog sa may pinakamalapit na nga drop boxes sa inyo sining nga lugar. Kung malawagan imo sining nga pangalan, hatagan ikaw sang anong kaoras nga deadline agud mag-claim sang imo sining nga premyo. Pananglitan, no, kung hindi makalabot ang aton sining winner sa deadline, magabunot kita sang panibag utob-tob maklaim ang tanan sining nga papremyo. So far sa tanan nga napanglawagan, duay pa man sang may nag-ulihi, no? Tanan nakabot before 6 hours. Sa Grand Road, December 27, bolapit na lang gid 20 apit sa 20 nakita piton lang gid kadlaw, ho. Dalag ko sining nga cash prices ang mahimo mo sining madugan. Sa first prize, 100,000 pesos. Sa second prize, 70,000 pesos. Sa third prize, 50,000 pesos. Kag may apat ka mang consolation prizes nga tag 5,000 pesos ang kada isa. Hindi lang ina, no? Kay ang inyo sa mga entries, qualified sa aton sining Grand Draw sa diin ang mahimo mo sining nagadangat sa 1 million pesos. Basi diri pa lang kamo ma-milyonaryo sini, no? Hindi magwadaan sa nga paglaom. Diri sa aton sa nga pagpangalagan basta kung may aray isang entry may ira agid sa nga tsansa nga magdaog. Plus start ni karon ha duga sa nga mga information kag anong palas ning mga proof of purchase, no, nga dapat ninyo sa pagasakupan para sa aton sa 1 to Panalo Part 24 sa Bombo Radio kag Star FM. 2 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga sa piyak sini nga bahin. Nagpagwa, no, sang pahayag diri ho ang Office of the Ombudsman, no, sunog gani kay Assistant Ombudsman Miko Clabano diri sa aton sa nga pagpangalagad. Ginaimbestigaran na sang otoridad ang ulihing nakaistorya ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. May kantanan ini sa report nga ti nasapuan ining biktima nga way nasang kabuhi dito sa may Cannon Road, no, sa may Benguet. Ti nakita ning lawas siya to dito sa Pangpang, siguro mga 20 to 30 meters ang kadalumon. Akon kataason sini halin sa karsada sa babaw, no? Sa aton sini nga mga
kabombo ti kun dra kas babaw mag tamwa kas dalom ubos-ubos man talamwaon mo. Ha? Diri sa aton sa nga pagpanglagad ti part sang investigation suno kay Assistant Ombudsman Miko Clabano. Gusto nila maibaluan kung sino ang ulihi na nga nakaistorya sa biktima kag sa iya sining cellphone. No? Dugang pa sini gusto sini mabalaan kung ini may kantanan sa investigasyon no, sa flood control anomaly. Kaya bala mo Lunes nga adlaw gipatawag ni sa ICI pero way nagupod ni way na nagsipot si Catalina Cabral. Kaya nagagwa iya sini nga pangalan. Diri sa aton sa nga mga kabumbunga involved sa sining flood control anomaly. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw aribla ang kabahin sa pahayag ni Assistant Ombudsman Miko Clabano. After we are able to ascertain the identity through the different agencies and departments that are assigned to this, we want to have a hold and take custody of the cell phones and other gadgets of former USEC Cathy Cabral. And obviously, the reason for this is quite obvious dahil gusto natin malaman kung sino-sino po ang kausap niya before this had happened to see if there's anything in relation to our investigation here with regards to the flood control investigations. We know that former USEC Cathy Cabral is very central to our investigation, and we need to preserve the integrity of all the information that she may have held while she was alive, and especially when she was the USEC of DPWH. Si Assistant Ombudsman Miko Clabano, no, ti diri gani ikasulod na ang pangalan sang natungdan o kung ni Catalina Cabral kay tigintag ini sa investigasyon sa anomalya sa nga flood control projects lakip na ang budget insertions o kung allocable sa mga proyekto nga ginapahayag ti may ara sang kickbacks o kung ining peke sini nga proyekto diri sa aton sa di ka mga tagpalamati kag tumlanaw ti may testimony yaman sa investigasyon nga siya kuno ang nagauyat no sa pag-insert sang mga item sa budget. Diri sa aton sa nga mga kabumbo di basta gani may araya sang budget insertion ang iban sina dati posible hindi na mausisa dugang. No? Kaya gin-insert na sa mo. Sa aton sila nga mga kabombo, ting iban to sila nga plastar nga budget na hitsona. No? Tiyan mo na masamida kung may aray isang budget insertion. May aragid ya sang nagakatabo sila nga kamalamalahan. No? Tinatag man niya sila nga pangalan. No? Kaya bala mo siyempre kung yusik hindi lang ni dali-dali man imo sa nga trabaho kag importante man ni sa sa operation sang DPWH. Diri sa aton sa nga pagpangalagad magluwas sina diri sa aton sa nga mga kabombo no ti may mga may ara pa karon sang ginadudahan. Kaya bala mo connect malay mo no pwede man ni connect halin sa background no sa biktima kag sa natabo abi siyang kamatayon ti ginaling karo kung ano gid man ang rason kung bala may kantanan sa kasong ginapangtubang nga basi na stress siya no ti siyempre ang suicide di dali mo no basta gani kun ma-stress ang isaya ka tawo ti kun way sang makaistoryada no nag-encourage sa iya ilaban-laban na mo gid na ang mga resulta. Dili sa aton sa nga pangalagad pero damo pa karon sang hindi pa klaro no sa bahin karon sa otoridad. Una, sa lawas sa natungdan ginadudahan nga basi kuno hindi ito lawas ni Yusek DPWH Catalina Cabral. Sa aton sini nga
pangalagad. Ti sunod diri sa ombudsman, luyag nila masigurado nga kung tuod gid man lawas adto sang former Yusek sang DPWH. Diri sa aton sila nga mga kabumbot, ti sunod gani sa ombudsman binado sila mismo sila man ang nakibot no sa kamatayon sang nasambit sini nga opisyales. Ti sunod gani dugan diri kay Assistant Ombudsman Miko Plabano, no, gusto nila masigurado kag makumpirma kung amo gid man to ang lawas sang former Yusek sang DPWH. Aribla ang dugang sini nga pahayag ni Assistant Ombudsman Miko Plabano. Of course, we were shocked by the development and the news that was reported last night. No, the ombudsman's main thrust is really to get this investigation still going despite any developments of this nature. Pero ang unang gagawin ho ng we've coordinated with several agencies and departments to first confirm the identity of the body found in Benguet. Kailangan muna natin alamin kung siya ba talaga yon. Not for anything, it's really just to make sure and to be certain that there is no other theory that may develop out of this. No? Assistant Ombudsman Miko Plabano. Ti amo pa ni karon ang ginaistoryahan kay magluwas nga ginapaligban kung anong natabo. Purely suicide, may foul play o kon aksidente. Ti subong hambalya sang ombudsman dapat ipasiguraduhon tanay kung lawas gid man to yan ni Cabral. No? Diri sa aton sini nga pangalagad mismo si Senador Kiko Pangilinan ganing karis magani sa Interior Secretary John Vic Rimulya nga siguraduhon nga insakto kag matulid no kun bala lawas gid man to sang anay Yusek sang DPWH. Diri sa aton sini nga mga kabumbo ti karon amo man ni ang isa sa ginalantaw kay mismo ang pamilya nagahambal nga hindi na sila ya magpaidalom sa autopsy examination no sa aton sini nga mga kabumbo. Di ang dako sini nga palamungkutanon karon matugutan ayhan nga ipaidalom sa autopsy ang lawas sang biktima kung wala iya sang permission halin sa pamilya. Pero based diri sa aton sini nga pag-usisa may mga kaso, no? May mga senaryo nga apisar nga ti hindi niya gusto sa pamilya pero pwede gihapon mapaidalom sa autopsy. Sa aton sa nga mga kabumbo, ti kangay la siniho kung ang kamatayon sang isa ka individual kadulududa, no? Sa aton sa nga mga kabumbo, ti kun may ginadudahan no sa kamatayon sang natungdan kangay sinati saya sini nga lawas hindi ko no masigurado kung sagid man to no ti siyempre gaduda kaw ti pwede kuno kag obligado ang pagpatigayon sang autopsy. Sa aton sini nga mga kabumbo ang isa pag isaduga sa rason magluwas sa kadududa no engineer golpihada o kon hindi sini klaro nga rason sa iya sini kamatayon ti subong damo ya sa naga no karon damo ya sa naga circulate nga information nga mga rason no aksidente o kon hungod o kon nag commit sang suicide may gin patay siya no ti hindi pa klaro ang rason sa iya sini kamatayon. Sa aton sini nga mga kabumbo ti amo na kon masulod sa amo sila nga mga rason so obligado ang pagpatigayon sang autopsy. Magwa lang kung hindi pagpasugtan nga ipaidalom sa autopsy ang lawas sang tawo
no, sa aton sa nga mga kabombo magluwas, no? Kung klaro kag natural ang ginhalinan sang iya sini nga kamatayon. Sa aton sini nga mga tagpalabati kag tumlanaw ti kaangay sina basi kun hambal to kun sapwa na sa bitos kwarto tapos may mga bulong tustupad ya no nga do ano gid sabla. Tapos may sulat pa to nga nagapamilin-bilin, no, antes sa tabo ang krimente dira mahambal nga do klaro man, no, nga ti mismo siya nag-commit abisang suicide. Sa aton sa nga mga kabombo tapos mahambal ang pamilya, hindi silang pasugot, di na niya pwede, no, kay ti ang isa sa gidalantaw kay ti klaro man mo, no, at hagman sa pamilya karon nga ang kinamatay sini kag sa publiko kinamatay sina natural o kung nag-commitment abisang suicide ang isa ka individual, no, diri sa aton sa nga mga kabombo, no, tiyan mo na nga case to case basis ang pagpaydalom sa autopsy apisar nga ti kun waya sang panugot sa pamilya, no, pero ti kun ang ginhalinan o kun ang kinamatay sini kaduda-duda, kag hindi klaro, no, so may no, may otoridad nga ipaydalom ini sa autopsy, no, sa aton sini nga mga kabombo. Tiyan mo ning hambal ni Senador Kiko, no, nga ti panigurudohon na lang nga kung siya gid man to ipadalom na sa autopsy examination, no, sa aton sini nga mga kabombo kay malamo diri sa Pilipinas may natabo nimo, no, nga ginpiki sini ang iya sini nga pagkapatay, no, kon fake death. Sa aton sini nga mga kabombo lamang nga ti malikawan ang kaso, ang kontrobersiya nga ginapangatubang sang 2008 amo ni si Manuel Montero, negosyante ni siya, no, ti ginreport nga ginpatay, ginhaboy tong lawas sinis dagat. Sa aton sila nga mga kabombo, do posible kung do hindi hindi posible na kung do posible na siguro nga ma-retrieve pa na lawas mo kundak aboys dagat. Galing ang natabo sini natukiban nga buhi gali kuno ang natungdan. Sa aton sila nga mga kabombo, ang isa kuno sa rason nga ginpiki ang yes sila kinamatayon, no, agod malikawan ang problema utang kag kaso ang ginapangtubang. Kaya malamot siyempre kung negosyante ka, di malikawan nga mangutang kagid, no? Sa aton sini nga mga kabombo, di ba may kaso pa sa damo pa sa problema, kun siyempre kung patay ka na, iban sini gani nga may utang si mo, maamot pa mo, no? Tigin piki tong yan sini kamatayon, pero natukiban nga buhi siya at na resulta nga ginkasuhan pa. Diri sa aton sini nga pagpangalagan. So we hope no, kita gusto taman maklaruhan karo kung ano gid man ang natabo sa likod sa diho para ti mahimos naman yang publiko. 16 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagan. Dugas sini nga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa siningang weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ininga December 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo.
sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom Philippine Standard Time, 26 minutos makaligad sa takda alas 5 saga. Balik din sa pangalagad sa Bombo Report sa first edition. Good morning sa mga kabombo nato nagabonitor syudad, probinsya sa Diman Manabutan sa aton sa waragwagan, no? Mayong agagid sa tanan sa aton sa mga listeners and viewers. Standby kay check taanay ang linya sa Pag-asa Iloilo. Naka-standby sa piyang linya si Sir John Baron. Sir John, good morning. What's the latest sa dalagan sa panahon sa bungadlaw? Hello sir, good morning. Sa aton man mga tagpalamati, latest weather update naton sa adlaw sang Sabado, December 20, 2025. Sa aton nga update, wala kita may na-monitor ng LPA or bagyo sa sulod or sa gawas par. Pero may tatokit ka weather system nga nag-apekto sa aton nga pungsod, una ining Intertropical Convergence Zone or ITCZ, nag-apekto yung sa may southern Mindanao. Kaduang northeast monsoon nga nag-apekto sa extreme northern Luzon, and the pangatlo is the easterlies, which is affecting the rest of the country. So sa aton sa Western Visayas, generally fair weather ang aton nga adlaw, pero may mga chances ang ma-isolated ng mga pagulan pangilat kag panag-ubla pinagit sa hapon kag sa kagabihon nila yung isang easterlies.
Ang inaton diri sa Western Visayas, may kasarangan sa direksyon may kasarangan tubtub mabaskog sa direksyon amihan na sidlangan nga may magadala sa ang kasarangan tubtub mabalod nga kadagatan. Oras temperature na 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak 6:02 sa aga magaton ini 5:32 karon sa hapon. Ang naton ni test weather update ako si John Baron. Madamo gyud niya salamat. By the way, Sir John, ang palabuton sining Paskwa dumaulanon ko no? Well, actually expect natin sir next week is fair weather kita. I see. So, dako na nga development. Kaya mo, ibang damo sa pamangkot. Kaya damo sa mga event. Anyway, thank you again, Sir John. From time to time, kigangot lang kami sa inyo. Thank you again. Good morning. Sir, thank you and good morning. Nabatian si Sir John Baron Directas may pag-asa Iloilo. So, fair weather kita. No? Next week, 25, 24, Webes, kag Merkules mo. No? Diri sa aton sa nga pagpangalagad. 29 minutos makalikan sa taknang alas 5 saga, i-check talaga nga aton sa sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. No? Diri ko sa aton sa tie-up, no? Kag sa piyak sini, i-plastar taman ko dugang ining pagpatukod bla. No? Pag-install sang street light sa may syudad sang Iloilo. No? Ti ang kontraktor ni ginalink sa Diskaya. No, Diskaya owned ining kontraktor. No, dili sa aton sa nga pagpangalagad. Ti sa Subong may mga barangay na nga tinagahambal nga mayo mani kay at least makapasanag sang ilas sini nga lugar. No, kag way man nya gastong barangay, way man nagakuha amot ang kontraktor ni kag igastuhon to sa pagpatukod sang street light. No, sa aton sa nga mga kabombo. Pero kung basihan ta ho, ang ginuyatan naton sa karon nga data, may ara gali ni sang 365, no? Tanan ka mga unit nga gin budgetan, no, sa pagpatukod sining solar sining street light. Then makita mo na kung halin ka da sa may area bla sang Mandurriao pakadto sa San Miguel, hindi ka nakalabot da sa may Hibawaan flyover, may makita ka da sa wala kay stuo mo bagong street light. Diri man no halin ka dis molo pakadto kas may mohon, National Road, makita mo man ta sa may Bansinya pakadto sa North Pondidor, wala tuo man ang pila sini ka mga street light nga ginbutang da. O galing ang gina-question lang karon kay sa data nga nakuha naton, nagabalor kunong isa ka street light sang masobra 100,000. No, to be exact 100,224. Baw ti isa ni karon sa gidalantaw kun bala insakto pa ni ang plastar sini. No, kay ti daw katinglahan no sa 100,000 mo ni makapatukod ka na ni isang balay nga konkreto. Sa aton sa nga pangalagad. Ti damo sa kanang gani karon baw ti ano ang suga ni nga ginagamit kadangat sa Mars, kadangat sa piyak nga planeta nga tag 100,000 gid bilis sa street light ho. Anyway, plus start ni dugang kay tinapalabot ra man sa Iloilo City District Engineering Office, DPWH kung ano man ang ila sini karon nga mangin pahayag. I-check ta nay ang linya sang Bombo Radio Bacolod, naka-standby si Bombo Gracelyn. Bombo Radio Bacolod, good morning. Please come in. Mayong aga Bombo Jomar, Bombo Radio Iloilo kag Bombo Radio Western Visayas. Mga balita diri sa amon, may ara na sang ceasefire. Kadali lang, no? Sa tunga sang anay gobernador sang Negros Occidental nga si Rafael Coscolwela kag ang anay man nga COMELEC Commissioner nga si Attorney Rowena Guanzon. Tapos nga magpagwa ni sila sang mga post nila sa social media. May kang tanan sa ining actuation man bala ni Attorney Rowena Guanzon sa mag-asawa to nga yara sa isa ka mall sa Manila. Nagligad pa ni actually nga mga simana nga tabo. Pero nagkomento diri ang anay gobernador nga si Coscolwela kung ano aya ang iya nga nangintake sini o kung ang iya sini nga nakita diri nga iya sini nga ginahambal nga iya to ya komento kag wala sang malain sa iya komento sa iya nga post
nga nagambal pa siya nga nag-overreact lang ang anay nga COMELEC commissioner kag hambalya diri wala sang rason nga magpangayo ini sang pasaylo. Tudugang pagani ni Coscoduela nga ti basi may mahimo man diri ang Supreme Court sa actuation sang abogada nga ti basi may paglapas sa Code of Ethics mula bilang isa ka abogado. So, hambal diri sa ulihi ni Coscuela nga ti ang ining ginimo sang abogado sa isa to ka mall sa pag ka-involve sang duwa man ka sa mag-asawa nga ti isa ka public place niya ang mall kag dapat gin-istoryahan lang sang sekreto bala kag nahitso sila nga sekreto nga wala naman nagwa sa social media kay ti kalain sang natabo kag amo na nga hambal diri ni Coscuela nga ti may ara pagigani kuno sang sekreto man nga naibaloan si Attorney Guanzon about sa iya pero mismo siya wala kay balo kung ano iya sekreto. Sa ulihi pagid nagamba na lang gid siya ka ti subong manog holiday o pon manog Christmas dapat kalimtan na lang ini kag nangagpromesa man siya nga hindi na siya maghatag pa sang komento regarding man sa kung ano ang mga actuation dira o kung katabo man sa anay COMELEC commissioner. Sa amo naman diri nga police report, Bombo Radyo Iloilo kag Bombo Radyo Western Visayas, may isa ka iloy ang nadakpan sa ginpatagayong drug bypass operation sang Bacolod City Drug Enforcement Unit kag nakuha sa iya ang 1,564,000 pesos as standard drug price. Sa ang suspetsohan siya po nga nagabugat ini sa 230 ka mga gramos dira sa may Purok Magtiayon, Barangay 10, Ciudad San Bacolod natabo ining pagpatigayon ako na pagpatigayon sang ining drug bypass operation kag nakuha diri sa kay alias Neneng 42 anyos ginakabig subong high value individual ang apat ka not tied ka mga transparent plastic sachets may unod nga ginasuspetsohan shabu kag pito ka mga heat sealed pa sang transparent plastic sachets with crystalline substance of suspected shabu. Standard o kung ang prevailing price per gramo diri sa amon sa syudad sang Bacolod parte sa illegal nga droga kung sa shabu ang yara sa 10,000 pesos. So natala na ini siya nga pasakaan kaso sa adlaw na sang Lunes mga kabombo. So balik sa imo Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombo Grislin sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome in. Good morning Rojas. Good morning man, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga natipon namon nga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Nagpanumtom diri ang Animal Welfare Group sa paghatag sang atensyon sa inuptanan man nga mga sapat kadungan sa Pasko kag bag-ong tuig. Isuno to kay Bel Maestro ang founder sang Silong Rojas. Iya ginpayag nga ang mga kasapatan daw kaangay na sang kuring kag ido ang kasubong na isa ka bata nga gamay nga kinahanglan sa pag-atipan. Isuno pa kay Maestro kinahanglan bantayan ang mga pagkaon ilabi na ang mga handa sa Noche Buena kag medianoche kangay sang chocolate kag matulan kag matambok nga pagkaon kag mga ilimnon nga toxic sa lawas sang mga sapat. Bantayan man ang mga decorations kag Christmas lights nga maymo nga ti makagata kag magkatugaman sa electric shock sa mga hinuptanan. Ipayag pa niya importante man nga i-manage bala ang stress kag anxiety sa mabaskog nga musika kag mga palupok bawod ti sensitive na ang ila sini nga dalunggan sa kasapadan kung ikumpara naton sa makita nga mga tao gani mas mayo nga ibutang sila sa lugar nga malayo sa gahod. Didugang pa sa natungdan mangin responsable nga pet owner subong nga holiday season bangod ang mga hinuptanan nga sapat ang kaangay sa tawo nga may araman sa Balatyagon. Sa dugang panamon diri nga natipon nga balita
nagapanawagan sa kinamatarong sa mga drivers kag operators nga apektado sa modernization program kadungan mas nagalapit nga holiday season. Nagpanawagan man tuho ang grupo sang Bayan Panay sa kinamatarong sa mga drivers kag operators nga apektado sa modernization program kadungan sa nagalapit man naton nga holiday season. Ito kay Elmer Foro, ang Secretary sa General sang Bayan Panay, ginpayag sila nga madamo sa gihapon nga mga drivers wala pa makabiyahe bangod nga wala pa makarehistro no sa nasambitan man nga programa. Isuno pa kay Foro mas nagapadugang pa no sa bugat ang tuman kataas nga presyo sang gatong rason nga mas ginakulang pagida ng iban nga mga drivers. Di pa niya hindi handa sa Pasko o kung bagong tuig ang problema sa mga drivers sa subong kundi ang kung paano mapaigo ang kita sa pangadlaw-adlaw nga pangabuhi. Dinuga pa sa tungdan, i-review ang kaungdan sa modernization program. Agon natin mas makabulig sa sektor sa transportasyon, amuman sa Manoga Sakay. Sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nabato na diriho sa mga kontraktual kag job orders ng empleyado sa Rojas City Government ang ilang masining Christmas bonus. Iniman ang ginkompirma ni Mayor Ronnie Dadivas. Pinagi sa sining kung sa diin, no una nagbaton ang mga kontraktual sa tig 17,000 pesos kag 12,000 pesos naman sa mga job orders. Di sa Lunes, iga-release na ang Christmas bonus man sa mga regular nga empleyado sa din ang mga ini ang magabaton man no, sa nga tiga 55,000 pesos. Di kadungan sa panagtagman sa tagsag empleyado ang ila siniman nga Noche Buena boxes. So sa kalda deserve no sang tanan nga empleyado ang ila sini nga mabaton. Nangin maayos no kay Mayor Dadivas ang ipagbulig sa iya sa mga empleyado rason nga nangin maayong iya sini nga pagdumala sa syudad sa bilog nga tuig. Ipasalamatan man sini ang mga empleyado baguduan ko laway lang ang mga ini sa tanan nga oras labi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Amo na so far ang natipon namon nga balita diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jesame sa Bombo Radio Rojas. Distabitsik ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, formal na diri nga ginaako sang National Grid Corporation of the Philippines sa kon NGCP ang nagapanag-iya kag pagdumala sang Katiklan Unidos 69 kV transmission line base sa ginpatigayon nga press conference kapon nga adlaw sang Biyernes dito sa may isla sang Boracay. Sunod diri kay Attorney Cynthia Alabanza, ang Head Public Relation sa nasabitan nga ahensya nga ini kasunod sa kasugtanan sang Energy Regulatory Commission o kon ERC para insigida nga masolusyonan ang mga problema sa linya kag mapanami diri ang supply sang kuryente diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ginasuguran na sang NGCP ang pagresolba sa mga masami nga brownout nga ginakonekta sa temporaryo diri nga bypass line malapit man sa may Katiklan Airport nga ginpatindog matapos maguba diri ang dating nga linya sang Aklan Electric Cooperative o kon AKELCO. Natumod man ang rason sang pagkasamad ay ang kahalitan man tugas sang alat sang tubig kag balod nga daga sang tubig dagat. Bilang solusyon sa nasabitan nga problema, nagpatindog sila sang bag-o nga bypass line nga malayo no sa baybayon nga ginalauman nga mapagana ini subong nga bulan sang Disyembre. Kaupod man sa mga tikang ang full reconductoring sang 69 kV line nga target nga matapos sa bulan sang Marso sa madason nga tuig marapos nga ma-procure diri ang ginakinahanglan nga materyales sang NGCP. Ang paghalin sang asset ay tugaman sa desisyon sang ERC sang nagligad diri nga bulan sa Nobyembre sang nagligad man nga tuig nga iangat ang 69 kV line bilang transmission facility angon sa ginapatindog diri nga Nabas Katiklan Boracay 139 kV line. Naging mas insigida man nga ang turnover matapos masama diri ang or maguba ang cable sang bulan diri sang Disyembre. Kag akuon man sang AKELCO ang kakulangan
sa pondo para sa pagpaayos diri. Matapos ang joint inspection sang Transco, NGCP kag Akelco, ginpirmahan na ang Certificate of Turnover sa nagliga diri nga Nobyembre 21 sa sini nga tuig sa pihak nga nagapabiling may mga isyong teknikal ang mga dokumentaryo sa pasilidad nga nagtugaman sang panibago nga power interruption subong nga bulan sang Desyembre. Padayon man nga ginapadasig sang NGCP ang pagpatindog sang Nabas Katiklan Boracay 138 kV transmission line nga ginalauman nga makompleto ini sa bulan sang Agosto sa madason diri nga tuig nga magahatag man sa malig-on kag alternatibo nga daluyan sang kuryente diri sa amon nga may o diri sa rehiyon Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, yara na sa kustodiya sang Kalibo Municipal Police Station ang isa ka lalaki nga sa legal nga edad kag residente sa Banwa sang Numancia pang presente diri nag-star sa Banwa sang Kalibo nga suspek sa pagpanglabo sa may bahin diri sa may Tuting Reyes Street diri sa may Banwa sang Kalibo kapon diri nga adlaw. Sunod diri kay Ryan Salvio ang kaupo diri sa trabaho sang akusado nga isa man sa nakakita no sa nasabitan nga insidente nga dati kuno nga may alitan ang duha kon sa siin ginsumbag diri sang biktimang nasabitan nga suspect sa sangkabulangan bango diri kat magkita sila sa lugar ay ginbusinahan sigon sang biktima ang suspect nga nagapatabok sa dalan kag hana nga manaog diri ang biktima sa iya diri nga pertahan apang ginpunggan sa suspect ang pertahan diri kag diri na nang unag pangita sang siyaw si kay Salvio ang ini nga suspect kag nga kon sa diin ginsundan man sigon ini sang biktima kag ginbayo and then nakabalos man ang suspect kag didto nakakuha sang binangon kag ginlabo ang ining biktima Bombo Radio Western Visayas. Nakadalagan pa suno sa iya ang ining biktima apang ginlagas pa sigapon sang suspect kag didto way na nakita ang mga badason nga hitabo diri Bombo Radio Western Visayas. Tinagapadayon pa subong ang investigasyon sa amon diri nga may Kalibo PNP Station sa sini nga natabo nga insidente sang pagpanglabo Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga balita namon diri sa may Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Wealth sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas naghingyo si Iloilo City Councilor Sin Marie Mabilog kay Iloilo City Mayor Raisa Triñas nga permahan na ang coordinated executive sang guniang panlunsod efforts for the development of Iloilo City o consist PDEC budget agud masildohan ng sining mga staff. Sa ginpatikayon sining nga special session kahapon nagpabutyag si Mabilog sang pagkadismaya bangod nga tiwala sa gihapon marilis ang sining nga PDEC budget sa interview sa natungdan iya ginpahayag nga anom na kabulan nga wala sang sweldo ang sining tatlo ka staff bangod wala pa may permahan sang alkalde ang sining nga PDEC budget. Dugang pa sini kon matuod nga tinagpanawagan ang alkalde sang unity, respetuhon man niya ang kada opisina na nga nagakinahanglan sang budget agud masilduhan ang mga staff. Dugang pa sang natungdan humalin pa sang Hulyo nga nagapalo up ini sa opisina sa alkalde apang tubtob subong wala pa sa gihapon sang sabat na ibaluan nga tining PDEC budget no nga nakaalokar sa kay Councilor Mabilog no ti amo ning ginapasweldo no kay may ara sang 92,000 ang opisina kada konsehal sang syudad no ipangsweldo sa ila sini nga tagsa ka mga staff. Sa duga sini nga balita ginahingyo diri sang Iloilo City Health Office ang publiko nga magamit lamang sang mga alternatibo nga pagpagahod sa pagsugalaw sa bagong tuig sa baylo nga paggamit sang palupok. Isa sa mga ginapanugyan diri amo ang non-explosives kangay sang turutot kag drums. Isa man sa suwestyon amo ang maglantaw na lang sang mga fireworks display sa baylo nga ti magbakal sa mga firecrackers no ini agud nga ti malikawan na pagtaas sa firecrackers related injury sa pagsulod sa nga bag-ong tuig. Madumduman nga sa nagligad sini nga tuig Bombo Radio Western Visayas may ara sang 16 no recorded sini nga firecrackers injury sa syudad kun sa dinti kalabanan sa mga biktima ang nagaedad 1 tubtob pulo ka tuig ang ila sini nga pang-idaron. Sa duga sini nga balita, nagapabilin nga kritikal sa gihapon ang kondisyon sang biktima sang pagpanglabo no sa may barangay Kinagaringan, Pequeño, Pasig City. Ginkilala ang biktima kay Elias Mark, 30 anyos,
Samtang ang suspect among niya sini nga manghod nga si alias Earl, 25 anyos, lonsay residente sa Resambit sa nga barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay Lieutenant Charina Pagmanuha, Deputy Operation Officer sa Pasig City Police Station, iya gipahayag nga hinumbog ang rason sang wala paghangpanay sang magutod base sa investigasyon antes na tabong insidente nagkadto kuno ning biktima ho kag suspect sa balay sang ila sining magulang para mag-inom-inom no sa makulubog sining Libnon. Pahayag sang otoridad matapos makapauli sa ila sining puluyan ang suspect nagwa iniliwat agud i-check ang iya sining motor kag didto niya nabtan ang iya kuno nga magulang nga nagawara sa gwa sa iya balay samtang may bitbit nga spading baado kadamo da si pading sa inyo da Bombo Radio Bacolod. Base sa investigasyon sa kapulisan may aras ang pagbinisay nga natabo sa tunga sa duha tubtob nga ginlabo una sa biktima ang iya sining nga manghod kag naigo inis dughan ati pagkaigo to sa dughan sa manghod no gilayon man sa balos ginagaw ito ang ispading no kag ginlabo balik sa iya sini nga magulang nakaagom ini sa nga pila ka labo sa nagkalain sini nga parte sa iya sini nga lawas ang biktima lakip na sa iya sini nga wala nga tiil kag hita sa diin nga gindalaman sa may hospital samtang ang suspect ang gindeklara nga man nga outpatient bangod sa minor lamang nga pilas nga iya sini nga naagom sa subong wala pa sa desisyon ang pamilya no kung magpasaka sang kaso batok sa suspect. Amo yato mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas karon hindi pa gid klaro no kag ginapaligban pa karon sa otoridad ho kag kun ano gid ang kinamatay no ni Undersecretary former Undersecretary sang DPWH Catalina Cabral Bombo Radio Kalibo. Pero ang driver sinunod sa kapulisan ginakabig na nila kuno nga person of interest kay do kaduluda bi ang iya sining hulag ang iya sining statement ti una to hambal sini ginbilin niya kuno alas 3 ang hapon didto sa may Pangpang no didto sa may Cannon Road sa may Benguet tapos ginbalikan niya do mga pasado alas 5 ti damo sa nagapamangkot kay do kalawi gid sa kuno nagbalik tapos nakita yan ni kuno ang ang biktima si Catalina Cabral nga nagapungko sa bato sa kilid sang Pangpang pero tinagagwa karon sa investigation may pobya ni sa kuno sa mga matag-as ni nga mga matag-as ni nga mga malugar Bombo Radio Kalibo ti kun ikaw may pobya mapungko ko patos kilid ka Pangpang Bombo Bombo Jomar bisan ano ko pa siguro ka problema nag-abot ba lang nga problema daw hindi ko mahimo nga mapungko kato sa Pangpang Bombo Jomar unless nga naga-relax ka lang didto no pero amo na gani no nga ginaturo nga person of interest ini nga driver kay man daw mo na gani siling mo gani Bombo Jomar daw pa iba-iba bala ang iya diri nga statement kag kun isipon bala naton Bombo Jomar boss mo bayaan mo to kag way mo gid abi ginbuligan abi nga kun nalumos gid man siya to o nahulog gid man siya to ibutang gid abi naton nga ginbayaan mo to siya pero ang kadugay kagid makabalik no so amo na ang ginalantaw subong sa aton nga PNP nga daw may kiman although nga way pa ini na pamatud-an no ongoing pa ang investigation pero isipon mo bala Bombo Jomar pag boss mo hindi mo gid na pwedeng bayaan sa isa ka lugar especially sa delikado nga lugar kag way isang tawo Bombo Jomar. Amo gid ti amo man ang gidahuna-huna tadiho bisan sa simple lang naton sa nga paminsaron siguro maghambal tong ama ara amo mo didto ka lang na bisolunhan be kay may lako may brahon lako pero ti kun ikaw driver kag duwa man lako mo kag ikaw man lang ginasaligan duwa gid ka oras imo nga duwagid ka orasan tis ka makabalik Bombo Radio Kalibo ti amo na karon isa sa palamangkutanon kag suno gani diri sa otoridad no nga ipadalom ini sa autopsy no kay nagagwa karon basi kuno nga do hindi patugali si Jose Cabral Bombo Bombo Radio Rojas pero do naga-conflict karon kay hambal man niya sang pamilya nga do hindi sila magpasugot no nga ipadalom sa autopsy para at least masanagan blang tanan Bombo Bombo Radio Rojas ti memang naghambal magani nag-circulate sining information no basi bla kuno may idea man ang pamilya kun ano gid ang matuod nga natabo sini
Bombo sa may kabala mo kung ma-autopsy ng lawas, solve na tanan mo, mabalaan na kung tuod gid man nga naglumpat sa to, kung basig nga may pilas sa to, antes nga gintiklod to, Bombo Radyo Rojas. Posible, Bombo Jomar, kay ti, nagperma na to sa nga waiver ang pamilya ni sa sining anay ni Undersecretary DPWH Cabral, no, nga ti hindi na nila pagipaydalom pa sa autopsy ang bangkay siya sining asawa kay di nagapati ni asawa niya Bombo Jomar nga ti aksidente lang so diri, no, ang natabo man niya pagkapatay, no, so sining ni Cabral kay ti ang ginapangayo lang sa pamilya sining iuli or mapuli na lang, ipauli na lang bangkay ni Cabral sa Maya Manila, pero kay ti nagpagwa man to mo, nagpost to si si Senador Francis Kiko Pangilinan, no, nga ti gininyo niya to si Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nga i-verify bala ang bangkay ni anay DPWH Undersecretary Cabral nga ti di sila luyag nga mangin insentibo bala or insensitibo, no, kon matuod nga may ara bala sa nasiblar man nga mga kamatayon kag ginapakonsiderar bala nga ti binilyon to ka peso sa nadalahig man amo to nga ti nagapanawagan, no, sila nga ti checkyaron bala kag i-validate kun ang bangkay bala iyagid man na bala kay Cabral nga ti nga gusto bala nga ti makilala gid sa natungdan ang inaman nga sambitan man nga persona, Bombo Jomar, kay basi bala kay ti gingamit lang nila na kay nagapanago lang si Cabral, Bombo Jomar. Ti amo man nakaron ang naga-circulate sa information kag amo man to sakto na, no, hambal ni Senador Kiko kay gusto lang masiguraduhan mo, no, kay minatabo ni Ligan 2008 negosyante to yan na gin-report ko nung ginpatay, ginhaboy to sa dagat, pero natukiban sa ulihi, buhi gali kay para ko nung makalikaw sa utang. Bombo Radyo Bacolod, Bombo Gracelyn. Amo gani nga dapat tani magpasugot ri ang pamilya ni Cabral nga maipadalom sa autopsy ang iyang bangkay kay para nga makita tagid, no, ang rason kung ano manggid ang gintunaan sang iyang kamatayon. Kay kadamo mga speculations kay gambal pagid ang ibang nga mga lawmakers, Bombo Jomar, nga ang istorya sang driver hindi realistic. So dapat nga ilagid ni nga idon o kun ini pag-i-close bala, no, ang investigation dayon nga drabi sa gambal ang ginambal sang bana ni Cabral nga si Cesar Cabral nga hindi na sila yung magpa-autopsy kay gapati siya nga aksidente ang natabo, pero sa aton dako ini nga pala mangkutanon. Amo gani titugyan ta ni guro no, sa bahin sa otoridad kung paano nila maimbestigaran niyo kag sa pamilya, no, ti siguro man sindihan man nila kay bala mo importante ni ang ano mo katungdanan ni Cabral sa investigasyon sini, no, kay bala mo kun ordinaryo lang ning tawo kag kun way man ning investigaran sa flood control basi kun hindi naman ni siguro pag patopsy gid man sang pamilya kag magpasugot naman ni guro ang ano sini ang DILG or ombudsman. Hindi ko na siguro pagbalik madamong salamat Bombo Radyo Bacolod, Rojas kag Kalibo, kulabos kid simpo ko. 56 minutos makalikat sa takna ng 5 sa aga. Standby na sa dalaguan sila nga balita sa Bombo News News Morning Edition kag pagasundan sang Bombo Report Second Edition. Atis kita magtakop sa aton na nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sila nga mga kabombo, 5 kadlaw na gid lang nabilin antes ng Pasko. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
Temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! And the Golden Gun for Best New
Welcome na sa pagpangalagad sang Bomba News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Sabado, Desyembre 20, 2025. Kag sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 5 dias na lang nabilin kag Christmas na. Kadto kita sa aton mga headlines sa top story of the day. Pamilya ni Anay DPWH Undersecretary Catalina Cabral, hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sa ngari opisyal, bangod nagapati sila nga aksidente ang iya kamatayon. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, DILG ginmando ang pag-relieve sa hepe sang tuba kag Benguet Police sa bangod sa mishandling sa kaso sang kamatayon ni Anay DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Sa balita lokal, mga empleyado sang Iloilo City Hall, mahimo na nga mabato ng ilang service recognition incentive kag gratuity pay subong nga bulan. Kag sa balita national, Anay DPWH Engineer Henry Alcantara ginbalik ang masobra sa 21 million na pesos nga cash bilang kabahin sang restitution process kaangot sa investigasyon sa korupsyon sa flood control projects. Sa balita international, mga leaders sang European Union nag-anunsyo sang funding plan para sa ekonomiya kag military sang Ukraine sa sulod sang 2 ka tuig. Kag sa balita sa negosyo, Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration ginatun-an na subong nga palawigon pa ang moratorium sang pag-import sang kalamay tubtob sa Disyembre 2026. Sa balita sa inampang, Gilas Pilipinas nadepensahan ang gold medal sa men's basketball sa Southeast Asian Games. Bulawan nga medalya sa women's basketball nagbalik naman diri sa Pilipinas. Sa balita sa entertainment, Vice Ganda ginpakigbahin sa publiko nga ginaplanuhan na nila ni Ayon Perez ang pag-angkon sang bata paagi sa surrogacy. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 5 minutos makaligad ang alas 6 sa aga. Detalye sa mga balita bantayan, makaligad ang mga pahanumdom. Mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 8 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Padayon ikaw ang nagalantaw kag nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita sa aton top story of the day, ginkumpirmar sang bana ni Anay DPWH Undersecretary Catalina Cabral na hindi na sila maghingyo sang autopsy sa bangkay sang Anay opisyal matapos na sapuan ang lawas sini sa idanom sang Pilas sa Cannon Road, Tuba, Benguet. Sunod sa bana nga si Engineer Cesar Cabral, nagapati ini kagang iya pamilya nga aksidente ang rason sang kamatayon sang former undersecretary. Nagatag naman sang pahayag ang abogado ni Cabral na dapat hatagan sang respeto ang pamilya kag hindi na pagdugangan ng kasubo nga ila na batsyagan. Naibaluan nga si Cabral ang nagpungko anay bilang undersecretary para sa planning kag public-private partnerships ang DPWH kag na-implicate sa aligasyon nga budget insertions kag kickbacks sa mga flood control projects. Antes pa man nga ginatalikdan sini ang iya trabaho sa DPWH, ginpanginwala sini ang pagkadalahing sa iya nga pangalan sa mga maanomaliya nga nagakatabo sa ahensya. Wala pa subong na establisar kung may foul play sa iya nga kamatayon. Alin? Yung ba't na papa-autopsy pa? Nakita mo na yung sarili niya na hiwain mo pa? Kasi nakita na ako na in-autopsy, binubuksan buo. Tapos biyabaan lang, iiwan na lang ng mga mag-autopsy. Ikaw ba gusto mo namatay ka na? Gusto pang Gusto mo makita pa na naghirap na yung tao tapos iiwain mo pa? Para lang maano? Ano ang dahilan na wala naman sila nakita Hinihiling ko lang. Kasi ako galing rin ang gobyerno sobra yung yan na nagpakahirap ang asawa ko. 42 years in service. Tapos ayan ang nangyayari. Sa biyak nga bahin, ginbando naman sang Department of the Interior and Local Government nga i-relieve ang hepe sang pulis sa Benguet kag sa Tuba bangod sa mishandling sa investigasyon sa kamatayon ni Cabral. Ginkumpirmahan ini ni DILG Secretary John Vic Remulla. Suno kay Remulla, wala gin silang area kag wala gin kabig bilang crime scene gani nga negligent ang mga pulis kung ano ang kabugat sang sitwasyon. Bisan pa nga nagagwa nga suicide ang natabo sunod sa Tiglikom, dapat kung tani nga ginsunod ang tanan nga guidelines sang posible nga crime. Gintawag niya ini nga pigado nga trabaho sang pulis. Una na nagpanawagan ng Independent Commission for Infrastructure nga investigaran kung may foul play sa hitabo. Kung may foul play sunod sa komisyon, posible nga ang responsable nga tawo ang naangot man sa flood control corruption. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, nagapangabay ang abogado sa mga biktima sang drug war sa International Criminal Court nga hindi paghatagan sang depensa paagi sa mga impormasyon sa mga biktima ang kaso bato kay former President Rodrigo Duterte. Ginpahanumdom sang Office of Public Counsel for Victims nga ang depensa nagapangayo sang impormasyon nga gina-review sang Appeals Chamber. Ginapahayag man nga kun pagasugtan ang iya ginahingyo delikado ang seguridad kag proteksyon sa mga biktima nga nagalapas sa Rule 89 kag Article 68 sang Rome Statute. Ang impormasyon sa mga biktima hindi dapat nga ipasa sa depensa kag kun matawag sila nga mga testigo sa palaaboton, redacted lang nga dokumento ang igahatag. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 12 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Detalye sang iban pa nga mga balita, bantayan, makaligad ang mga panumdum. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente.
kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Balita lokal. Mahimo na nga babaton sang mga empleyado sang Iloilo City Hall ang ilang nga Service Recognition Incentive kon SRI kag gratuity pay. Sa interview sang Bombo Radio kay Viminale Capulso, City Budget Officer, iya ginpahayag nga mayara sang 2,247 ka mga permanent employees ang sarang nga makabaton sang SRI nga 20,000 pesos. Mayara naman sang 7,000 para sa mga kwalipikado nga job hires kag contract of service. Sunog kay Capulso, mayara sang 53 million pesos and 200,000 pesos nga naka-alokar para sa gratuity pay kag 44 million and 940,000 para sa SRI nga halin sa supplemental budget nga masobra 119.9 million nga ginpasar kahapon sang aga sa special session sang Iloilo City Council. Dugang diri mahimo pa nga ma-process man sa mga regular employees ang ilang mga productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos. Sa kabugusan ang mga regular employees ang makabaton sang collective negotiation agreement incentive nga 30,000 pesos, 20,000 pesos nga SRI nga taxable, kag productivity enhancement incentive nga 5,000 nga non-taxable. Samtang ang mga job hires naman kag contract of service ang makabaton sang gratuity pay nga 7,000 pesos nga non-taxable. A service recognition incentive is for our qualified regular employees in the amount of 20,000 pesos. Mayara pa kita gratuity para sa akong na job hire. 7,600 ang amon din allocate, entitled sila sa full amount. But depende pa na sa mga less than 4 months. Nabatian ang pahayag ni Viminale Capulso. Sa dugang pa nga balita lokal, wala naging istriktuhan sang pila ka mga punong barangay sa Molo, Iloilo City ang ginapatuman nga streetlight project sang Department of Public Works and Highways. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Roy Carton sang North Avancenia, Molo, Iloilo City, iyagin pahayag nga antes pa man nag-install ang mga personnel sang DPWH sang nasambit nga proyekto, nakahatag na ini sang formal nga sulat sa barangay. Suno kay Carton, gindayaw niya ang tikang sang ahensya bangod ginsekyar anay nila ang barangay antes ginpatukod ang proyekto agud man nga mangin tayuyo ng ila pag-obra. Dugang paniya dako gid ang benepisyo sang streetlights bangod nakadugang ini sang kasanag sa mga dalanon ila binagida para sa mga motorista kag mga pumuluyo. Matandaan nga ang amo nga proyekto nga yara sa idalom sang St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation ang ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga Sara kag Curly Diskaya. Nga prior sa barangay nagatag sila sang sulat before sila nga nag-install sang street light lang. Tiyan mo na nga gin-secure ginila una ang barangay para ang ila project matayo yun lang. Siling ko mayo man kay ginbutangan sang street light para madugangan ang sanag blasang dalan kay dire sa among daan permi na di aksidente nga nagkakatabo di accident prone area na di ang amon mo. Nabatian si punong barangay Roy Carton. Sa iban pa nga balita lokal, disbiyado si Iloilo City Councilor Sheen Marie Mabilog matapos nga wala sa gihapon ma-release ang iya coordinated executive sang guri ang panungsod efforts for the development of Iloilo City o CONCESPIRIC budget. Sunog kay Mabilog, umalin pa sang Hulyo nga naga-follow up sila sa opisina ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas pang tubtob subong wala sa gihapon sang sabat ang alkalde. Dugang paniya kun matuod nga nagapanawagan ang alkalde sang unity, respetuhon man niya ang kada opisina nga nagakinahanglan sang budget agon masweldohan ang mga staff. Ginbuyagyag sini nga 6 na kabulan nga wala sang sweldo ang iya 3 ka mga staff bangod wala pa mapirmahan sang alkalde ang iya CESPIRIC.
Sa ginpatigayon nga special session kahapon, Disyembre 19, naghingyo si Mabilog kay Mayor Treñas nga pirmahan ng CESPIDEC budget agud masweldohan ng iya nga mga tinawo. CESPIDEC as of now has not been released. And nagkatuman ako na ngayon, ako bulit sa city budget. I was there before the session since July. So the 6-month salary of my employees, the employees under my office, wala gid siya na-release because until now the contract of service has not been signed, and we have been very statement. Grabe na gid ang hamon nga follow-up. Every day na gid, morning and afternoon. And sa pagkabalo ko, there are only 3 days, 3 working days left. So if ever, Madam Chair, the budget sa CESPIDEC would be returned as savings. Nabatian ang pahayag ni Councilor Sheen Marie Mabilog. Sa dugang pa nga balita, nagpatuman sa coordination ng Iloilo City Police Station 10 sa mga bar owners nga yara sa ila area of responsibility. Iniagod nga magapabilin nga matawhay ang lugar ilabi na nga madamo sang ginahiwat nga mga nagkalain-lain nga aktibidad subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Cambel, hepe sang Iloilo City Police Station 10, iyagin pahayag nga nangin positibo ang response sa mga bar owners sa ila coordination sa diin committed ang mga ini nga magsunod sa ila pagsulundan. Suno kay Police Captain Cambel, akip na sa ila kasugtanan ang mga dapat may yaragid sa mga trained bouncers kag security personnel ang kada balay ilimnan. Iniagod ma-check kag mabantayan ang mga party goers kag malikawan ang mga kinagamo ilabi na kung yarang mga ini sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Pahayag pa niya nga magahatag man ang Iloilo City Police Station 10 sang training sa mga bouncers kag security personnel antes ang pagahiwaton nga Dinagyang Festival. Ginapahanumdom gid sa mga otoridad ang mga pamatanon nga likawan gid ang ma-involve sa anuman nga klase sang kinagamo. Ginapanawagan man sa publiko nga likawan ang pagsuksok sa mga alahas kag mangin responsable sa mga gamit kung maglagaw subong nga holiday season. Coordinated with our bar owners and managers diri sa aton na sakupan sa mga bars na ina. So we are happy naging positive ang ilang mga responses, and committed sila na mag-follow sa aton nga ginlay down sa ila sa mga proactive measures. Upod naton diri ang personnel sa aton city government. So all in all, they commit nga maging compliant sa mga ginlay down ng aton nga city government before, especially sa mga promises. Si Police Captain Val Cambel. Sa dugang nga balita lokal, malapit sa 5 milyon ka pesos nga illegal nga droga ang nakumpiskar sa ginpatigayon nga bypass operation sang Iloilo City Drug Enforcement Unit sa Zone 14, Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. Ginkilala ang main target kay alias Agi, 37 anyos, samtang dakop naman ang mga kaupod sini nga Sunday alias Gaylord, 51 anyos, kag alias Madonna, 46 anyos, galon say residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sang Iloilo City Drug Enforcement Unit, iya ginpahayag nga naglabot sa anong kabulan ang pila ang ila pagmonitor sa mga subject antes ini nga nadakpan. Suno sa iya natigayon nga nakumpiskar ang ginabulabanta 14 ka sachets sang ginapatihan shabu, kag ini ang may kabugaton nga 700 grams, kag may standard drug price nga 4 million pesos, 760,000 pesos. Payag pa niya nga anay preso si alias Agi sa kapareho nga kaso kung sa diin iya nakilala ang iya subong nga ginakuhaan sang supply sang droga. Dugang pa ni Police Captain Jimeno, mayara sang contact ang main subject sa New Bilibid Prison sa Manila nga mo ang nagpadala sa iya sang supply sang droga nga ginapagi sa parcel. Sa subong yara sa kustodiya sang ICPS 6 ang mga nadakpan nga arestado kag posible nga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Madinalagkon ang aton nga pag-conduct ang drug-bypass operation against sa aton nga dugay na nga target man, amo ni aton nga main target. So based sa pag-conduct sa monitoring sa area no, calculation sa area is siya kaagi may duhan ka source na wherein nga dito sa New Bilibid Prison. So siya ini ang gakwa parcel, and then ibagsak saya kwaon niya sa may kung diin ginapadala ang parcel niya, ipa or iparider sa iya kwaon niya na, and then kwadal niya na da sa compound. Nabatihan ang pahayag ni Police Captain Roque Jimeno III.
Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 23 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Saylo kita sa Balita Nasyonal. Gin-turnover sa anay DPWH engineer nga si Henry Alcantara ang dugang nga 71 million pesos sa Department of Justice bilang kabahin sang restitution city sa madamo nga maanomalya nga flood control projects. Ginpayag ni Prosecutor General Richard Fadulion na si Alcantara provisionally admitted na sa Witness Protection Program kag kwalipikado na bilang state witness. Ang kabukusan nga kinahanglan nga ibalik sini sa gobyerno amo ang 300 billion pesos. Sa madumduman nga sang Nobyembre 28, naka-turnover na si Alcantara sang 110 million pesos sa Department of Justice bilang kabahin man sang restitution. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 24 minutos ang makaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Saylo kita sa balita sa luwasang pungsod. Ginanunsyo sang leader nga European Union ang funding plan para sa ekonomiya kag military sang Ukraine sa sulod sang 2 ka tuig. Ang nasambit nga package ang magahalin sa pagpautang sang kwarta, hindi pareho sa una nga plano nga gamiton ang mga ini nga gin-freeze o kon ang mga gin-freeze nga assets sang Russia. Ang amo nga pautang nagabalore sang 105 billion US dollar o kon katumbas sang masobra 5 trillion na pesos. Nahibaluan nga antes ini nga bulig, ginakulang sang pondo ang Ukraine sa pagkuha sa mga armas nga gamito na batok sa Russia. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 24 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Dugang ang mga detalye, bantayan, makaligad ang mga panumdom. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 27 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Saylo kita sa balita sa negosyo. Bombo Business News.
Ginatun-an subong sang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration nga palawigon pa ang moratorium sang pag-import sang kalamay tubtob sa Disyembre 2026. Iniagod matagaan sang prioridad ang lokal nga produksyon bangod sa kadamuon sang supply sang kalamay sa pungsod. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laural Jr., ang pagban mahimo pa palawigon depende sa aktual nga stock levels. Ginapangabay man sini nga ang Sugar Regulatory Administration nga bantayan sing hugot ang produksyon sang mga refinery. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kahapon sang hapon, Disyembre 19. Wala sang transactions kada weekend kag magabalik ini sa Lunes nga adlaw, Disyembre 22. Para sa aton nga reference rate, 58 pesos and 7 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 53 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 46 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 63 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 70 centavos ang baylo sang isa ka euro. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 29 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Saylo kita sa balita sa Inampang. Liwat nga nang ibabaw sa Southeast Asian Games ang Gilas Pilipinas men matapos magdaog kontra Thailand sa men's basketball sa score nga 70-64. Nakabawi ang national team gikan sa 13-point deficit kag ginselyohan ni Robert Bolek ang ila kadalagaan sa ulihi nga 8.1 ka segundo. Nagbalik man sa Pilipinas ang corona sa women's basketball pagi sa Gilas women nga nagdaog batok sa Thailand sa final match 73-70. Naguna sa team sanday Casey De La Rosa kag Afriel Bernardino. Samtang sa boxing naman, gindala pa uli ni Yumir Marshall ang bulawan nga medalya matapos magdaog sa men's light heavyweight batok sa kasumpong sini nga Indonesian nga si Michael Robert Mosquita sa split decision. Si Marshall ang isahanon nga boksidor sang Pilipinas nga nakadaog sang gold medal sa sining edisyon sang SEA Games. Yari ang latest medal tally sa 33rd Southeast Asian Games. Thailand nakakuha sang 232 golds, 154 silver medals, 106 bronze medals sa magkatotal may aras ang 492 medals ang Thailand. Sa Indonesia may aras ang 91 golds, 111 silver medals, 129 ka bronze medals sa magkatotal may aras ang 331 na mga medalya ang nakuha sang Indonesia. Vietnam may aras ang 86 golds, 79 silver medals, 110 ka bronze medals, kaga may 275 nga total of medals. Malaysia nakakuha sang 56 gold medals, 57 silver medals, 116 bronze medals sa magkatotal may aras sang 229 nga medalya ang nakuha sang Malaysia. Singapore may aras sang 52 ka mga gold medals, 60 ka silver medals, 86 ka bronze medals sa magkatotal may aras sang 198 nga mga medalya. Sa Pilipinas naman, may aras sang 50 ka gold medals ang nakuha sang Philippines. May aras sang 73 silver medals, 153 ka mga bronze medals. Sa magkatotal, may aras sang 276 nga medals. Sa Myanmar, may aras sang 3 ka medalya ang gold medals, 21 silver medals, 46 bronze medals. Magkatotal, may aras sang 70 nga medalya ang nakuha sang Myanmar. Sa Lao People's Democratic Republic, may aras sang 2 ka gold medals, 9 ka silver medals, kag 27 ka mga bronze medals. Sa magkatotal, may aras sang 38 ka medalya ang nakuha sang Laos. Sa Brunei Darussalam, may aras sang 1 ka gold medal, 3 ka silver medals, 5 ka bronze medals. Sa magkatotal, may aras sang 9 medals. Sa Timor-Leste, may aras sang wala naman sila sang nakuha nga gold medal, apang may aras sila sang 1 ka silver medal, kag 7 kabilog nga bronze medals. Sa makatotal, may aras sang 8 medals ang nakuha sang Timor-Leste. Sa liwat, wala na nadala ang Cambodia sa medal tally, mangud nag-withdraw na ini sa tournament, mangud sa tensyon sa border cities sa Thailand. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 33 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga.
Kabombo! Imo nabatian ang kabugusan nga pagpagalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Sabado, Desyembre 20, 2025. Kag sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 5 days na lang ang nabilin kag Christmas na. Magasunod ang Bombo Report 2nd Edition. Kami ang inyo ng news casters. Bombo, Jeremy Marcon. Kag Bombo, Jodel Noliaga. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Biso nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos makaligad stock na. Alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Sabado, sa 20 sa bulan sa Disyembre 2025. Sa aton sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Sa aton sining mga kabombo, 5 kadlaw na gid lang nabilin antes ang Paskwa. Sa mga headlines sa dugang sini karon nga balita, i-plastar taniho kay ang pila sini kuno ka mga ginikanan na ginakabig, no, nga importante ila sini katungdanan sa pagpatuman sang peace and order sa barangay. May kantanan ini sa nagkakatabo nga mga kinagamo involving sining mga menor de edad. No, nga nagaresulta karon sang sang pagkapila sang pila ka mga pumuluyo. Ika nga ito tanang tabo kapon sa may Barangay Boulevard kay ti may way kuno panginsindihanay mo, no, sa magtimbang sini nga bahin, ti hinaboy tong jeep ti naigo gitong pasahero nga tigulang. Sa dugang sining balita ang ginapahayag taytay drao sa may sakop na sa Banwa sa Saraga. Ginasarduhan ang porson sini kay nakitaan nga do may pag-usmod, no, ibalon tani what's the latest sini karon kay nakuhaan ni isang video, no, sa aton sini nga pagpanglagad ti ang pihak sini nga side ginapagyan ang pihak ginasarduhan, no, ano ayhan ang rason kag ano ayhan ka safe ini nga maagyan pa sa gihapon sa mga motorista. 46 minutos makalikad sa takna nga alas 6 sa aga diri sa aton sini nga pagpanglagad. Padayon lang sa paghulog sang inyo sa mga entries para sa 1 to Panalo Part 24 sang Bombo Radio kag Star FM, no? Balde-balde pa premium na may cash pa. Aribla ang mga proof of purchase nga dapat ninyo pagasakupan, no? Kung aluyag mo sini nga magabutan sa aton sini ka Grand Draw, no? To hindi gid na no? Hindi gid imposible, no? Basta kung may aray isang kapisan, no, kag katutom, no, sa paghimo sa inyo sining mga entries. Ari kuha ka na ballpen, sulat mo ano ba mga proof of purchase, no, proof of purchase nga dapat ninyo sining tipunon. R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House, isa ka kupon kada pagmakalo kon pagprenda sang 1,000 pesos nga balor sang alahas, isa na ina ka entry, no, ti sampat gini kun may mga regaluhan kada, no, sa Paskwa, no, ti pwede kagid makabakal sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no, hindi lang ina, no, kayang imo sining gin bakal o kung gin prenda sining alahas, no, sa balong na sa kalibo, pwede mo ina magamit bilang kupon para sa isa ka entry, no, basi nga imbes nga ikaw ang nagregalo, ikaw pag regaluhan sa milyon bla, no. Dr. Wong Sulfur Soap, your skincare solution, isa ka empty sachet sang 80 grams o kung 136 grams, isa na ina ka entry. Ini siya medicated soap nga kilala sa germicidal, fungicidal,
kag insecticidal. Epektibo man ini sa madali nga pag-ayo sa mga pilas kag pag-relieve sang katol sa imo sini nga panit, no? Dr. Wong's Sulfur Soap, your skincare solution. Ano nagagamit ka, Dr. Wong's engineer? Gagamit ko. Tingala ko daw kampiyon ka sopat engineer, no? Anyway, Dr. Wong's Sulfur Soap, sa aton sini nga mga kabombo. Syngenta Crop Protection, bringing plant potential for life. Isa ka label ini ni Syngenta brand size, isa na ka-entry. May fungicide, insecticide, kag herbicide. No? Ti sampat gid sa mga problema sa aton sini nga mga mangumabi sa mga farmers naton kay ti mo man sa memo, no? Kung ano nga dapat nga mga chemical sini gamiton, no? Ti testingi ang Syngenta Crop Protection tested and proven, no? Hindi mahambal nga hindi makuha sa isa ka pa apply sa aton sini nga mga kabomboy, bantiga sulit-sulit kabalik-balik gasto sa kwarta, ti ang Syngenta tested and proven. Orokan, maayos ang buhay mo, isa ka per sticker kon coupon nga may nakabutang sini nga Bombo Radio promo titles, isa na ina ka entry kag Omega Pain Killer, no? Works in as much as 30 seconds. Nga mga kabongbo, Omega Pain Killer, no? Isa ka takop o kon sticker label sang ini size o kon variant, isa na ina ka entry. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kung nagapalangalay mo sini nga lawas, nagapalanakit imo sini kalawasan, na banyo sis ang Omega Pain Killer. Ay kilala ko, na nga braso opisina kada puli sa po nagapabanyo sigid sa kay mabatsagan mo kuno ang kabugnaw bla, no? Kagati naga ano gid no, nagadula gid sa nga pagpalangalay sa imo sini nga kalawasan. So sa kabombo naton the more entries you send, the more chances of winning. 50 minutos makaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Papakita tabla, no? Kag pabati tani ang video nga ginpadala diri sa aton, no, ni si Ryan. Ati bala mo si Ryan ni gabiyahe ng taxi mo. Ati may video siya nga ginpadala diri sa aton, ang portion kuno sang Taytay ginapayag sakop na ni sa Banwa sa Saraga, ang piyak sini nga side Dunagosmod. No, tigin serduhan gibutangan to sang baral, ang piyak lang nga side ang ginpagyan sa mga salakyan. No, ti ang pamangkot sini karon ano ka safe ining Taytay, no, nga magyan sa mga heavy equipment kay ti makita ta may nagalabay sige hapon nga truck. Apisar nga tigin sirado man ang piyak sini nga side, no, sa nga dalan sa aton sini nga mga kabombo, pero ti ano ang assurance nga kung maglabay ang mga dlagko sini nga salakyan way nagaminyar ang piyak nga side sa nga dalan, no? Kay ti isa lang sila kano mo, isa man na sila daw, hindi man siya separate ang piyak nga linya separado, no? Tibot silingon kung may maglabay sini nga salakyan ang kabugaton sina, no? So posible nga mabatyagan man sa piyak nga side sang dalan, no? Ti mo nang pamangkot sini karon kung ano ka safe ni kag balati ano ang rason kung nga na usmod to yang piyak nga side sang porsyon sini sang Taytay. Diri sa aton sini nga tag palabati kag tumlanaw ti balaan ta ng mga nga daan subong, no, mas mayo na lang ati makasiguro kita kung ang mga proyekto nga ni safe pa, no, kag ang pagkayo sini standard o kung ano substandard. Ari blang kabahin sang video nga ginpadala diri sa Bombo Radio. Barangay Tubigan na digli mga kuturan, Saraga. Barangay Tubigan, Saraga. Makakon yung binutod, makita yun yung takong himpak sang ato po itong pinakalawayo. Barangay Tubigan, Saraga. 2 weeks pa lang nagiligin sila daan kay nagliga itong pagbidyo naton. Way pa ni Baral. Subong nakugid ang iyang impact. Liga to ang iyang kwanari plan dio. Subong nakugid ang iyang equivalent ng gusto. O sita ko nguso siya. So maning portion no sang video sining nasambit sining Taytay tigin lakat-yakat lang to kay ginsarduhan siya ang piyak nga side ti way man sa may nagalabay. No, ti mo tong observation kita nyo man nga do may giha to, no, ang sa tunga-tunga hindi na yatupong to ang ang concrete barrier sa kilid,
no? Ti makita mo gid nga may pag minyar amo na nga ang nakita ito sa kuna, hindi kuno pa mo na mo, no? Babaw pa to ang level pa to ang concrete barrier ti subong isa aranas dalom do naga-usmod na, no? Diri sa aton sila nga pagpangalagad. Anyway, tingwan ta niya, no? Mapalabot man sa natungdan ang ahensya sa DP abe kung sa LGU man, no? Kung paano nga ti check ini, no? Sigurado kasi paghapon nga magyan sa aton sini nga mga motorista, no? Diri sa aton sini nga pagpangalagad kag kun ano nakalawig ang panirebisyo sining taytay kay bala mo may mga taytay man yang ati bangod sa kalawigon, no? Kun sa tawo pablaga batyag man, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag ano kalawig ang standard abi, no? Sa isa ka taytay antes siya nga ma-damage, no? O kung mamos na biti repair na manliwat, no? Sa aton sini nga mga kabombo, tiyan mo nang isa sa dako sini karon nga palamukutanon kay bala mo ti kita concern na sa mga basta ko mga proyekto ang pag-istoryahan, no? Kay bala mo ti may experience na tamo, no? Sa katabo sini ilabay na gid ti sa bahin sa flood control, no? May mga ara ya gani sa flood control nga way pagani matuigan, may nagkalakakas na, may nagkalarungkab na, no? Way pagani ma-turnover nagkala atukal na to ang ginpang tapik to nga simento. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ti kita, no? Bilang pumuloyo gusto ta man lang ya maklaruhan, no? Mahibaluan ang status sining mga proyekto kun balati ang paghimo sini nagakaigo bala, no? Nagasunod bala sa tanan nga design sa plano, para at least masiguro ta kay ti balantang ginagamit sini nga pundo dira, no? Sa pagtukod sa mga kasubong sini nga proyekto halin man sa kwarta sang pumuloyo, ti may right kita nga paano nga mausisa ni, no? Diri sa aton sini nga pagpangalagad. 55 minutos makalikad sa takna nga alas 6 sa aga. Speaking gani sa sining mga proyekto, tingwaan ta man niyo mapakigangutan ang pila ka mga punong barangay diri sa syudad, no? May kantanan sining pagtukod sang o kung pag-install sa sining street light, sa aton sining nga mga kabumbo. Ti may ara da sa may Mandurriao, may ara man sa may Molo Aribalo Road, no? Dira blahalin ka sa may Molo Plaza pakadto sa may Barangay Mohon sa may distrito sang Aribalo, no? Ti manotice nyo da may mga bag-o na sini nga solar street light, diri sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumanaw. Ti base diri ho kay ang kontraktor sini sa idalom sang Pamilya Diskaya, no? Sa aton sini nga mga kabumbo may ara sang budget, no? Nga masobra 39 million pesos. Diri sa aton sini nga pagpangalagad duwa na ni hadra sa may Molo Mandurriao kag sa may area karon sang Mandurriao San Miguel Road, no? Kon Molo Aribalo Road kag Mandurriao San Miguel Road, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ti base diri sa data nga nakuha naton ang ining street light, no? Ang pagpatukod sining street light nagadangat sa 39,149,000, no? Ang budget sini nga ginagamit. Kag based diri sa nakuha naton nga information, ang single arm nga roadway lightning sa aton sini nga mga kabombo ining street light, no? 365 ini kabilog, sa aton sini nga mga kabombo. Tapos ang yes sini nga unit price nagadangat sa 100,224.46 centavos. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ti kun i-multiply tani sa 365 unit nagadangat sa 36 million plus ang budget sini, no? May 3 million pati diri na masulod ang pag himo sang haligi, no? Pag clearing sa area, no? May mga clearing pas na ginapatikayon sinada, no? Amo na nga nagadangat sa 39 million pesos masobra ang budget. Sa aton sini nga mga kabombo. Damo lang yan nagataas ang kilay, no? Kay ti sa isa ka street light nagabalor siya sang 100,224. No? Sa aton sini nga mga
kabombo, ti gusto taman maklaruhan kay mismo kita nagpalabot naman sang sang concern sa Iloilo City District Engineering Office sa aton sa mga kabombo kag paratis maklaruhan kita kay ti damo giman sa nagapamangkot bisan hindi ka lang engineer siguro kag makabati kag makakita kasang amo sini nga street light kag nagabalor sang shinmel dumang abaw-abaw ka man pay dire sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, baloon tani kay base sa pagpulop mangkot naton diri gani sa Pilipinas ang street light nga 120 watts man nimo 120 watts ang ginbutang nila ni ti base diri sa pagpungusisa naton naga-range siya kuno 600 to 3,500 ang isa ka 120 watts nga solar lights sa aton sini nga mga kabombo ti kun butang ta mag 5,000 hindi tala pabutangan kawaki be 5,000 na lang ti tama kalayo sa 100,000 sini nga budget araw-araw pang nga tubong gingamit sinihaw ordinaryo mala siguro ni tapos ang ginpintahan do pareho man sa mga street light nga naga-exist. Anyway, sugpunan ta ni diri sa aton sini nga pagpangalagad o kalabo sige chimpo ko diri sa aton sini nga mga kabombo. Ato na nay sini nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sini nga mga kabombo, 5 kadlaw na gid na bilin antes ang Pasko. Standby na sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Laban sa yumaong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral at iba pa, sasailalim naman sa preliminary investigation ng Department of Justice. Pagpanaw ni Cabral, malaking hamon sa investigasyon sa flood control project ayon sa ahensya. Ang pamilya ni former Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral tumangging ipa-autopsy ang kanyang bangkay. Ang ombudsman naman nakatakdang maghain ng cyber warrant sa korte para makuha ang mahalagang detalye sa gadget ng yumaong dating opisyal. Samantala, higit 71 million pesos na halaga ng flood control restitution money ibinalik ni Alcantara sa gobyerno. Abangan mamaya sa ating international news, si Russian President Vladimir Putin ibinabala na wala nang magiging military operations basta hindi mangingialam ang mga bansa sa Europa. Sa ating sports balita, Filipinas football team target ngayon ang AFC Women's Asian Cup. Live nationwide via satellite dakunatay sa detalye ng ating mga balita. Target ngayon ang pamunuan ng Department of Justice na isumite sa Office of the Ombudsman ang isang kasong plunder kaugnay ng mga manoy irregularidad sa mga proyekto ng flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Kabilang nga sa kasong ito ang yumaong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral at iba pang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga individual na nagpanukala ng naturang mga proyekto sa lalawigan. Ayon kay Prosecutor General Attorney Richard Fadolion, susuriin ng Office of the Ombudsman ang kaso nito. Bagamat pumanaw na si Cabral, itutuloy pa rin ng Department of Justice ang mga kasong civil forfeiture upang protektahan ang kanyang mga ari-arian kung saan nagsasagawa ng investigasyon naman ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC. Kasama sa investigasyon, hindi lamang ang mga opisyal ng ahensya,
mula sa Bulacan District Engineering Office kundi pati na rin ang mga umano'y nakinabang sa naturang proyekto. Natagpuan ang walang buhay itong si Cabral malapit dyan sa Cannon Road at iniimbestigahan naman ng mga otoridad kung ang kanyang pagkamatay ay konektado sa iskandalo ng korupsyon sa flood control. Narito ang bahagi naman ng paliwanag ni Department of Justice Prosecutor General Attorney Richard Fadolion. The death, and that's the reason why we will continue to proceed with possible filing of civil forfeiture cases just to make sure that we're able to get hold of or preserve assets which are under her name. Bahagyan ng paliwanag ni Department of Justice Prosecutor General Attorney Richard Fadolion. Samantala sa iba pang mga balita, kinumpirma naman ng Department of Justice na ang pagkakasawi nga nitong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral ay nagdudulot ng karagdagang pagsubok sa kanilang kasalukuyang isinasagawang investigasyon hinggil pa rin yan sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Ipinaliwanag nga ni Prosecutor General Richard Anthony Fadolion na ang mga potensyal na pahayag o salaysay na sana ay manggagaling kay Cabral ay malaki ang may tutulong sa paglilinaw ng mga detalye sa pagdinig na isinasagawa naman ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga sinasabing maanumalyang proyekto. Dagdag pa nito, ang mga impormasyon sana ay ibabahagi ni Cabral ay maaring makapagbigay linaw sa mga katanungan at usapin na lumalabas sa investigasyon. Gayon pa man mga kabombo, dahil sa kanyang pagpanaw, hindi na may sasakatuparan ang pagkakataong ito. Hindi na rin aniya magbibigay o mabibigyan ng pagkakataon nitong si Cabral na ipagtanggol ang kanyang sarili mula sa anumang implikasyon, pagkadawit o pagdidiin na maaaring ibato sa kanya kaugnay ng mga kasong may kinalaman sa investigasyon ng mga flood control project sa bansa. Sa kabilaan niya ng dagok na ito sa investigasyon, tiniyak ni Attorney Fadolion na mayroon pang ibang mga anggulo na kasalukuyang sinusuri at binibigyan pansin ang mga investigador. Bukod pa rito, mayroon din naman iba pang mapagkukunan ng impormasyon na siya namang maaaring magamit bilang kapalit o suporta sa mga salaysay na inaasahan sanang magmumula sa yumaong si Cabral. Sa karagdagang pambalita mga kabombot, Star Nation, kinukontra ng pamilya ng dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral ang utos ng mga otoridad na magsagawa ng autopsy sa bangkay nito. Ito ay kahit pahiniling ng Department of Justice at Department of Interior and Local Government sa National Bureau of Investigation at Philippine National Police pagsasagawa ng naturang proseso. Ang hakbang na ito ay upang matukoy ang dahilan ng pagkakasawi ng dating opisyal ng Public Works and Highways Department. Ipinagutos din ang Department of Interior and Local Government ang DNA test para sa pagkakakilanlan na tinutulan naman ng asawa ni Cabral na si Cesar. Ayon sa asawa nito, kilala niya at ng kanyang mga anak ang katawan ng kanyang asawa. Tumanggi ang pamilya sa autopsy at gustong iuwi si Cabral para sa Pasko dahil naniniwala silang aksidente ang kanyang pagkamatay. Kinumpirma ng asawa ni Cabral na nasa Baguio itong si Catalina Cabral para magpahinga at binanggit ang isang pag-uusap tungkol sa hindi niya pagdalo sa isang pagpupulong ng International Criminal Court, ngunit hindi pa isinasantabi ng pulisya ang anggulong foul play. Samantala, kinumpirma naman ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano na namatay itong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. O bago namatay ho itong dating opisyal ay nakausap niya nga itong 5 prosecutor ng ombudsman. Tiniyak ni Clavano sa publiko na ang mga ebidensyang nakalap mula kay Cabral at anumang natitira sa kanyang mga pag-aari ay nananatiling ligtas. Tumanggi siyang magbigay ng mga partikular na pangalan, ngunit sinabi niyang nakausap ni Cabral ang mga investigator mula sa iba't ibang fact-finding body na nakatalaga sa iba't ibang mga kaso. Kinumpirma ng pulisya nga dyan sa Benguet itong ang pagkakasawi ni Cabral matapos ang isang umanong sinasabing pagkahulog nito sa bangin. Natagpuan siyang walang buhay malapit dyan naman sa may bahagi ho ng Cannon Road ilang oras matapos niyang hilingin sa kanyang driver na iwan siya roon. Binigyang din ni Clavano na ang malawak na karanasan ni Cabral sa gobyerno ay nagpahalaga sa kanyang paglahok sa mga isyu ho ng flood control projects sa bansa.
Dati nang sinabi ni Senador Panfilo Ping Lacson na kinontak ni Cabral itong si Senate President Tito Soto upang humiling ng mga budget insertion habang binubuo pa lamang ng Department of Public Works and Highways ang panukalang budget nito. Sinabi ni Clavano na ang paglapit ni Cabral kay Soto bago isumite ang budget ay nagpapakita ng kanyang koneksyon sa mga irregularidad sa pagkontrol nga itong flood control project. Nang tanungin kung nakita ng investigasyon ng ombudsman na may pananagutang kriminal si Cabral, kinumpirma ni Clavano na mayroong silang nakita at malapit na silang magsampa nga ng mga kaso. Sa kaugnay pang balita mga Kabombot Star Nation, kuhanin muna natin ang ilan pang mga update at developments. Nasa linya ang Bombo Radyo Baguio. Bombo Victor Bombo siya, yung ngayon ay nananatili pa rin sa punerarya sa Tuba, Benguet, ang mga nabi ng dating Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Maria Catalina Cabral. Ito'y matapos mabigo ang kanyang asawa na si Cesar Cabral na may uwi ito kagabi dahil patuloy pa rin kinukumbinsi ng mga otoridad na ipa-autopsy ito. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mr. Cabral, mariin pa rin nitong tinutulan ang kahilingan ng gobyerno na isailalim sa ilang pagsusuri ang mga labi ng dating Public Works and Highways official. Anya, hindi na ito kailangan dahil naniniwala itong aksidente ang nangyari at tiyak ito nakatawan ito ng kanyang asawa. Kwento pa niya, nakausap niya ang kanyang asawa isang araw bago mangyari ang insidente at sinabihan niya itong mag-unwind muna. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Cesar Cabral. Sa akin, magkausap pa kami nung before that day eh. Ano po yung napag-usapan mo sa wala, nag-usap lang niya. Sabi, mag-unwind ka muna kasi sabi ko pa sa niya, ba't hindi ka umaten nung ICI meeting, nung hearing, nung 15. Sinabi ko sa niya, sabi ko, kausapin mo yung lawyer mo, mag-usap kayo. Dahil hindi tayo nagpapakailaman ng sa trabaho yan eh. Hindi ako nakikialam ng trabaho ng trabaho eh. So yung gamit, wala ako nakitang gamit. Sabi po kasi sinuli sa inyo. Wala siya solid. Ako, dumating ako dito alas 2. Sabi nila, sinole. So, wala pa ako nakita. Kinausap ko, anak ko, wala silang gamit na ano. Kasi kung pa namin yung gamit, siyempre, wala kasi namin tao. Gayun pa man, ipinapaliwanag ng mga otoridad sa pamilya na kinakailangang isailalim sa autopsya at DNA testing ang mga labi ni Cabral upang matukoy ang tunay na sanhi ng pagkamatay nito. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Baguio, posible may uwi ng pamilya ang mga nabi ng dating opisyal sa linggo. Subalit maaari pa itong magbago depende sa magiging usapan, lalo na't hindi pa malinaw sa ngayon kung pumayag ang pamilya sa isa sa gawang pagsusuri. Gusto kasing tiyakin ng mga investigador na walang foul play sa insidente. Sa kasalukuyan, bantay sarado ng mga otoridad ang punerarya at tanging mga miyembro lamang ng pamilya at otorisadong personnel ng law enforcement agencies ang pinapayagang pumasok dito. Samantala, tumanggi si Police Major Peter Camsol Jr. na magbigay ng reaksyon tungkol sa pagsibak sa kanya bilang Acting Chief of Police ng Tuba Municipal Police Station. Sinabi lang nito na bahagi ito ng kanyang trabaho at patuloy pa rin nilang gampanan kung ano ang nararapat. Kasunod ito ng pahayag ng DILG Secretary Juanito Victor John B. Tremulya na sinisibak nito sa pwesto si Major Camsol at ni Benguet Provincial Police Office Director Lambert Suerte dahil sa di umano'y mishandling sa investigasyon sa pagkamatay ng dating Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Cabral. Tatandaang natagpuan si Cabral na walang buhay malapit sa Buod River na may lalim na 20 to 30 meters mula Cannon Road sa Cave 4, Tuba, Benguet, Huwebes ng gabi. Mula rito sa lungsod ng Baguio. Bombo Grace? Yes, Bombo Victor. Matanong ko lamang kung may nababanggit ba yung kanyang asawa, ano yung susunod nilang plano? Sakali man na talagang hindi sila payagan ng mga otoridad dyan na iuwi yung bangkay ng kanyang asawa, knowing na nababanggit nga nitong si Engineer Cesar, nakilala niya yung kanyang asawa, maging yung kanyang mga anak, kaya hindi na kailangan ng DNA test.
Yes, Bombo Victor, aside diyan sa impormasyon na nakuha natin kahapon, na naniniwala siya na itong labi ng DPWH Undersecretary na nasa kamay niya ngayon ay ang kanyang asawa, ngunit sa ngayon ay wala pang iba pang karagdagang impormasyon na nakuha natin mula rito sa asawa ng namayapa Bombo Victor, dahil sa ngayon ay wala pa tayong authorized o hindi pa tayo pwedeng makiusap or lumapit dito sa kinaroroonan ngayon ng labi ng ating Department of Public Works Undersecretary na si Cabral, kasi hanggang ngayon Bombo Victor ay wala pang mga law enforcers or itong mga lawyers or authorized na magpapasok sa akin. Tanging itong mga nagbibigay lamang ng seguridad ng mga kapulisan dito sa kinaroroonan ngayon ng labi ng DPWH Undersecretary Bombo Victor. Oo, Bombo Grace, no, nababanggit nga ni Secretary Remulla na nagkaroon nga ng mishandling doon nga sa proseso ng pagbibigay ng gamit ng namayapang si Catalina Cabral. So ang nababanggit kasi ng gobyerno ay naibigay na nga ito ngang cellphone sa asawa o sa pamilya mismo ni Cabral. Pero ano ngayon, may nababanggit ba yung asawa niya na kinukumpirma na nasa kanya nga yung gamit ng kanyang asawa o particular na yung kanyang mga gadget? Oo, Bombo Victor, sa ngayon yung kanyang nasabi pa lang kahapon is wala pa siyang or wala pa sa kanila itong mga gamit nitong si namayapang or dating DPWH Undersecretary na si Cabral. Ngunit kahapon may naririnig tayong may hinahanap itong mga kapulisan na iba pang gamit nitong namayapa or itong ating biktima, Bombo Victor. Pero yan pa ang ating antabayanan dahil medyo mailap pa ang ating mga kapulisan ukol sa pagbibigay pa ng karagdagang impormasyon kung may naibigay ba talaga sila na gamit ng lalo na itong mga cellphone dito sa pamilya ng biktima. Pero sa ngayon is nakikita natin na may bago ng Acting Chief of Police ng Tuba Municipal Station. Siya na ngayon ang isa sa mga nagbabantay dito sa kinaroroonan ng mga labi ng dating DPWH Undersecretary Bombo Victor. Babanggit mo bago na yung Chief of Police dyan sa Benguet, tama ba? Anyway, paano ba talaga yung proseso nito? Since parang tinanggal yung dating hepe dahil nga naibigay yung gamit kaagad sa pamilya. Pero itinatanggi naman ng pamilya na natanggap nila ito. So, dapat ba kapag ganitong insidente ay hindi kaagad ibinibigay yung gamit sa pamilya? Gamit naman yun ng kanilang nasawing kaanak. Oo, Bobo Victor, yan pa lamang ang ating aalamin kung paano ang proseso. Pero ayon dito sa pakipanayam natin dito sa ibang mga otoridad kanina, Bombo Victor, ay hindi sila hindi sila naniniwala na mishandling itong nangyari, Bombo Victor. Kasi before pa lamang tong aksidente, meron na yung NBI. Nakipag sila dun sa crime scene, pati na rin itong mga iba pang mga law enforcers katulad ng SOCO, Bombo Victor. Kaya medyo masakit man sa kanilang damdamin na natanggal itong or na-relieve sa pwesto itong kanilang COP sa Tuba Municipal Station, pati na rin po itong Provincial Director ng Benguet PPO. Pero ayon nga sa initial pa lamang na panayam natin dito sa dating COP ng Tuba Municipal Station, ay trabaho pa rin talaga nila. Itong isa sa kanilang mga trabaho ay ang pagkakatanggal nila. Ngunit kahit ganun ang nangyari, ay patuloy pa rin ang kanilang pagtrabaho at gagampanin pa rin nila ang pagiging pulis nila dito sa komunidad Bombo Victor. Maraming salamat, Bombo Grace. Okay. Mula rito sa Baguio City para sa Bombo Network News, ako si Bombo Napagan. This is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Oras 17 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Kaugnay nga ng balitang yan, maghahain naman ng cyber warrant ang Office of the Ombudsman sa korte na layong makakuha ng digital information. Ang impormasyong ito ay nagmula naman sa mga gadget na pagmamayari ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Ang utos ito ay naglalayong ang kumpiskahin at ipreserba ang lahat ng cellphone
na nabibilang kay Cabral matapos matagpuan na wala na itong buhay dyan ho sa isang bangin sa Tuba, Benguet. Ayon kay Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, ang kanilang tanggapan ay nakatanggap nga ng isang ulat na mayroong listahan umano si Cabral na naglalaman ng mga pangalan ng mga individual. Ang mga individual na ito ay sinasabing nagpapasok ho ng mga proyekto sa pondo ng pamahalaan. Kaugnay nito, hinihimok ni Clavano ang sinumang may access ho sa mga computer nitong yumaong si Cabral at kung ang computer na ito nga ay naglalaman ng nasabing listahan, hiniling ho ni Clavano na isumiti ito sa Office of the Ombudsman. Idinagdag pa ni Clavano na ang pangunahing layunin ng pagkuha nga ng cyber warrant ay upang mapangalagaan ang mga digital evidence. Samantala, iginiit naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na bagamat pumanaw na ang dating Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Catalina Cabral, may isa pang mas may alam sa umano'y katiwalian sa flood control projects. Ito'y si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan. Ayon kay Representative Tino, bilang pinuno ng Public Works and Highways sa unang 3 taon ng Administrasyong Marcos, walang pondong gagalaw o proyektong maaprubahan ng hindi batid at pinahihintulutan ni Bunuan. Gayunman, anya pinayagan umano itong magbitiw at makaalis ng bansa nang hindi pa nasisiyasat. Nanawagan naman ang mambabatas na pabalikin si Bunuan at isailalim sa masusing investigasyon kaugnay ng iskandalong isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address noong buwan ng Hulyo. Ito namang si Cabral ay iniulat na nasawi matapos mahulog sa bangin sa Benguet noong araw ng Huwebes ng gabi, habang patuloy pang inaalam ng mga otoridad kung mayroong foul play. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, mahigit sa 71 million pesos na flood control project restitution money ang ibinalik ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan District Engineer Henry Alcantara kahapon sa gobyerno. Dahil dito inaabot na ho sa 181 million pesos ang kabuang halaga na naibalik nito sa pamahalaan matapos ang pagbabalik dito nang aabot sa 110 million pesos noong buwan naman ng Nobyembre ng taong ito. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadolion, may natitira pang balanse na 119 million pesos mula ho yun doon sa 300 million pesos na ipinangako nitong ibabalik sa gobyerno. Tinek naman ni Fadolion na titiyakin ng ahensya na may babalik ang natitirang halaga ayon yan sa Memorandum of Agreement. Nabanggit din niya na napatunayan na ho ng isang bangko ang mga naunang pagbabalik ni Alcantara na ngayon ay nasa pambansa o National Treasury na. Ipinaliwanag naman ni Fadolion na hindi kinakailangan ang kompleto at agarang pagbabalik dahil nga ang ilang account ay nasa ilalim ho ng freeze order ng Court of Appeals na nagpapaliban naman sa pag-access sa mga pondong ito. Sinabi ho ng Department of Justice noong nakaraang linggo na inaasahan naman na si Alcantara ay magbabalik ng mahigit 200 million pesos. Ang restitution nga ay isang kondisyon para ho sa pag-asalang-alang sa Witness Protection Program ng Department of Justice kung saan si Alcantara nga kasama ang dating opisyal ng DPWH na sina Roberto Bernardo, maging si Engineer Bryce Hernandez at JP Mendoza ay kasalukuyang nasa ilalim ho ng provisional acceptance bilang protected witness. Kaugnay yan, pakinggan ho natin ang naging paliwanag kahapon ni Prosecutor General Richard Fadolion. Yung pera na sinole, no, you're correct that there's still a balance of 190 million from the total 300 million that Mr. Alcantara committed to return. Now, if the question is when or what is expected as far as the balance is concerned, over time, we will definitely make sure na yung kung ano yung nakalagay doon sa Memorandum of Agreement, no, na amount na isusole, maisoli nila sa takdang panahon. Binanggit na namin ito nung nakaraan, no, nung may nagsoli ng 40 million, na hindi naman ito kasi nangangahulugan na may obligasyon na isoli mo lahat, no, nung kailangan mong i-restitute agad-agad, dahil sa kailangan nating unawain na meron silang mga accounts, no, like Mr. Alcantara, that are included in the freeze orders issued by the Court of Appeals. Bahagi yan ng naging paliwanag ni Department of Justice Prosecutor General Attorney Richard Fadolion.
Samantala, itinalaga naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si dating Philippine National Police Chief Nicolas Torre III bilang General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Kinumpirma ito ni Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro. Papalitan ni Torres si retired police Procopio Lipana bilang MMDA General Manager. Naging matunog ang pangalan ni Torre dahil sa pangunguna niya sa pagkaaresto kay Pastor Apollo Kibuloy at ang pagkakaaresto nito kay former President Rodrigo Roa Duterte na ipadala sa International Criminal Court dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Bagamat naging malabo ang pagkakatanggal kay Torre, ay sinasabing isa sa mga dahilan nito ay ang hindi pagkakaunawaan ng National Police Commission o NAPOLCOM dahil sa umano'y iligal na pagtatalaga sa mga opisyal ng mga kapulisan mula sa iba't ibang rehiyon. Samantala, inaprubahan ho ng Bicameral Conference Committee o BICAM ang huling minutong pagpapalit nga ng listahan ng nasa 8.9 billion pesos na farm-to-market road projects sa ilalim ho ng budget ng Department of Agriculture kahit na naapruba na ito noong Disyembre 13. Ayon kay Senator Francis Kiko Pangilinan, nagsumite si Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. ng mga bagong listahan ng mga proyektong wala sa orihinal na inaprubahang budget. Kinestyon naman ito ni Senador Loren Ligarda, nagsasabing dapat ay isidama na ang mga ito sa National Expenditure Program kung tunay at mahalaga sa mga magsasaka. Lumabas na ang upang itong unang listahan ay hindi otorisado dahil naisumite habang nasa medical leave itong si Laurel. Nagpahayag naman ng pagkadismaya itong si Senador Ligarda at binalaang hindi dapat maging normal ang last-minute changes sa budget. Sa kabila nito, inaprubahan naman ng BICAM ang bagong listahan. Nangako naman si Senador Sherwin Gatchalian na ilalathala ang mga amyenda bilang bahagi ng transparency. Sa bahagi ito, mga kabobot Star Nation, kuha muna tayo ng balitang tinutukan ng ating news team. Ang Civil Service Commission may ilang paalala sa wellness leave ng mga government employee. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Binigyang linaw ngayon ng Civil Service Commission o CSC na ang wellness leave ng mga government employee ay nasa discretion na rin ng head of agency. Ayon kay Attorney Ariel Ronquillo, ang Assistant Commissioner ng Philippine Civil Service Commission, na ipinapaubay nila sa mga head of agency ang approval ng wellness leave ng empleyado na titingin para tiyakin na hindi mapaparilisa ang operasyon ng isang opisina ng gobyerno. Kailangan ma-avail mo to within 1 year. Pag hindi mo na-avail, it will be then forfeited. Hindi po siya maiipon katulad ng mga ordinaryong leave privileges. Ipa-file po ito katulad ng pag-file ng ating vacation leave 5 days in advance. Entitled po tayo dito, pinapayagan tayo mag-avail nito, but of course the approval is subject to the discretion of the head of the agency. Depende po yan sa strategy ng head of office kung paano niya papayagan yung lahat na mag-wellness leave without interrupting the delivery of public service. Dagdag pa nito, na gaya ng ordinaryong paghahain ng nasabing leave, ay maaari lamang itong gamitin ng 3 makakasunod na araw habang ang natitira ay maaaring gamitin sa ibang araw o mga buwan. Paano ba i-avail to? Ito ba pwedeng kunin ng staggered, kunin ito ng tuloy-tuloy? Labanag po sa guidelines, pwede pong kunin niya ng tuloy-tuloy pero hanggang 3 araw lang, yung consecutive. The rest of the 2 days, i-apportion mo na yon sa ibang araw. Ngayon, kung ayaw mo namang gamitin yan ng consecutive, di staggered talaga yan. Basta for 1 whole year, entitled ka dyan na 5 araw. Ngayon, kung kailangan bang i-specify kung anong klase yung kung anong dahilan at nag-wellness leave ka, hindi po. Basta nag-file ka ng application for leave, ilalagay mo lang na wellness leave. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombot ka Star Nation, para ho sa ating fuel watch update, good news para ho sa ating para ho sa lahat ng motorista, magkakaroon ho ng rollback sa presyo sa kada litro ho ng gasolina. Mayroon ho itong rollback na piso hanggang 30 sentimo kada litro. Ang sa diesel naman mga kabombo, ang magiging rollback sa kada litro nito ay piso hanggang 70 sentimo. Sa kerosene naman, magkakaroon ho ng rollback na abot sa piso
hanggang 75 sentimo kada litro. Sa iba pang mga balita mga kabombo, lumabas sa resulta ho ng pag-usuri ng independent panel ng medical expert na itinalaga ng International Criminal Court na sumuri kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ito ay malakas para sa makadalunga sa pagdinig ng kaso nito. Base ho sa korte na ang mayroong malakas na pangangatawan ang dating Pangulo para sa confirmation of charges hearing. Bagamat magkaiba ang kanilang interpretasyon sa pag-usuri ay kapwa kinumpirma ng ICC prosecutors at abogado ng dating Pangulo na ang panel ay nakitang may kakayanan ito na dumalo sa pre-trial proceeding. Sa siyam na pahinang obserbasyon ni International Criminal Court Deputy Prosecutor Ma'am Manday Nyang ay hinihikayat nito ang ICC Pre-Trial Chamber 1 na isama na mayroong kapasidad ang dating Pangulo na ipatupad ang pagdinig sa kaso ng patas. Dagdag pa sa obserbasyon ho ni Nyang na matapos nga na makumpleto ang assessment ay nakita na kahit mahina at matanda na ang dating Pangulo ay may kapasidad ito na ipatupad ang pagkakaroon ng nasa proseso at patas na pagdinig. Nanawagan ito ng pagpapatuloy ng proseso ng confirmation of charges laban sa dating Pangulo. Subalit na nanatili pa rin ang abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman na kahit na may kakayanan ang dating Pangulo sa paglalarawan sa kanyang long-term memory ay nadamay na ang kanyang maikling memorya na hindi na mapapanatili pa ang mga impormasyon ng maikling panahon. Humiling din si Kaufman ng evidentiary hearing para mapayagan ang dalawang partido na iklaro ang conclusion ng mga eksperto. Samantala, hiniling naman ng Office of Public Counsel for Victims ng International Criminal Court na ibasura ang kahilingan ng depensa ni former President Rodrigo Roa Duterte na makuha ang mga dokumento na maaring maglantad ng pagkakakilanlan ng mga biktima sa kasong may kaugnayan sa crimes against humanity. Ayon nga sa nasabing opisina, sinusubukan lamang depensa na muling buksan ang isyong kasalukuyang tinatalakay ng Appeals Chamber at posibleng mapanganib ang seguridad ng mga biktima kung maibigay ang impormasyon taliwas yan sa Rome Statute at ICC rules. Binanggit din na ang mga aplikasyon ng biktima ay hindi para tulungan ang depensa. Anumang dokumento na ibibigay sa hinaharap ay may redactions upang maprotektahan ang identity ng mga biktima. Si former President Rodrigo Roa Duterte ay naresto noong Marso 11 nitong kasalukuyang taon at dinala sa The Hague, Netherlands at idineklara ng International Criminal Court medical experts noong Disyembre na siya ay fit to stand trial kahit itinuloy ang pagdinig sa kaso. Oras 30 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Nanawagan naman ng Makabayan Bloc sa Kamara de Representantes na ipagpatuloy ang sinasagawang investigasyon ng House Quad Committee kasama ang Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay ng mga lumalabas na bagong revelasyon mula sa sinumpaang salaysay ni Ramil Lagunoy Madriaga. Ayon sa mga revelasyon naman ni Madriaga, iniuugnay nito si BP Sara Duterte sa mga iligal na aktibidad tulad ho ng iligal na paggamit ng confidential funds, operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa at pagkakasangkot sa sindikato ng iligal na droga. Binigyang diin ng Makabayan Bloc na ang mga detalyadong aligasyon ni Madriaga na ginawa sa ilalim ng panunumpa ay dapat bigyan ng seryosong atensyon at hindi dapat baliwalain bilang simpleng pamumulitika lamang. Sa kanyang salaysay, binanggit ni Madriaga nga ang umano'y suporta sa Oplan Double Barrel, ang pagdaloy ho ng confidential funds at ang partikular na papel na ginampanan umano ni Colonel Lachica at Colonel Nolasco. Bukod pa rito, isiniwalat din niya ang pagpasok umano ng pondo mula sa mga pogo na ginagamit para sa kampanya nitong si Vice President Sara Duterte, pati na rin ang paggamit ng mga magnetic lifters sa pagpapalusot ho ng iligal na droga sa Bureau of Customs. Dahil dito, kailangan umanong magsagawa ang Kongreso ng isang malalim at komprehensibong investigasyon upang mapanagot ang sinumang mapatunayang sangkot sa mga iligal na aktibidad, masuri ng husto ang mga pertinenteng dokumento at matuntun ang pinanggalingan at pagtutugunan na o patutunguhan itong mga pondong pinag-uusapan. Ang ganitong uri ho ng investigasyon ay essential nga upang mapanatili ang transparency at accountability sa pamahalaan. Bombo International News.
Ibinabala ni Russia na President Vladimir Putin na wala na magaganap na military operations sa kondisyon ng irespeto sila ng Western countries. Dagdag pa nito na dumidepende pa rin kung igagalang ng mga bansa ang Russia ay hindi na sila magsasagawa ng military operations. Ang ginawa nilang pag-atake umano sa Ukraine ay maiksi lamang, subalit tumagal ito ng halos 4 na taon na. Matatandaang ikinagalit ni Russian President Vladimir Putin ang pangingialam ng ilang mga bansa sa Europa, kaya nagtatagal ang ceasefire deal sa Ukraine. Mga kabombot ka, Sir Nason, maya-maya lamang makapanim natin walang iba si Batangas 1st District Representative Leandro Liviste. Kukuha lamang tayo ng ilang reaksyon, partikular na ho doon sa sudden na pagkamatay ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral at iba pang mga usapin. Painggil pa rin ho sa investigasyon ng flood control project anomaly dito ho sa ating bansa. Nasa linya na ho si Batangas 1st District Representative Leandro Liviste. Si Bombo Victor po ito together with Bombo Jai. Magandang umaga. Kong? Ay, magandang umaga po. Magandang umaga po. Unang-una po, kuha lang po kami ng reaksyon doon ho sa biglaang pagkamatay nga ni the dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Nakakalungkot po dahil si former Undersecretary Cabral ay maraming alam tungkol sa mga proponents sa DPWH budget. At kung ginawa siya sanang state witness, sa tingin ko ito po ay makakatulong talaga sa investigasyon, pero I believe na naging discouraging yung so-called public shaming sa mga alleged accused sa mga flood control projects. Kaya hindi siya naging willing na magbahagi pa ng impormasyon sa publiko. Pero ang kanyang files ay marami naman pong impormasyon na makakatulong pa sa investigasyon ngayon. Banggit niyo ho sa inyong social media post na parang lumalabas na hindi papayagan na makuha o mailabas ng family ni Cabral itong ang bangkay ng kanyang asawa hanggat hindi ibinibigay yung sinasabing cellphone na naibalik nga doon sa pamilya nitong si yumaong dating Yusek Cabral. At nababanggit ho ninyo nandoon sa device yung mga listahan nitohong proponents ng DPWH insertion. Maaari nyo po bang bigyang linaw ito sa amin? Opo, ang kanyang pamilya ay I believe hindi bibigyan ng katawan ni former Yusek Cabral dahil nakuha naman nila ang kanyang cellphone. At hindi ko po alam bakit gusto na makuha ng mga authorities ang cellphone ni Yusek Cabral. Bagamat wala pa naman pong kasong isinampa sa kanya. Siya po ay innocent until proven guilty, and yet ang mga authorities ay nagdesisyon na hindi pwedeng ilabas ang kanyang katawan. Sa ibang usapin naman Kong, kayo po ang siya namang nagsulong na i-adapt nga itong tinatawag na Singson formula mula ho sa ideya ni dating DPWH Secretary Rogelio Singson. Ano po ang kaibahan nito sa kasalukuyang setup ho ng Department of Public Works and Highways? Ang suggestion ko po ay ayon sa advice ni former Secretary Babe Singson na una, dapat ibaba ang presyo ng mga project sa budget. Pero dahil itinapos na yung budget na hindi masyadong ibinaba ang mga presyo, ang sinabi din ni Secretary Singson na ginagawa nila nung panahon ng Aquino administration ay kung ginagawa na yung bidding at hindi sapat ang ibinaba ng mga presyo ng mga proyekto, nire-reject nila yung resulta ng bidding, pinapa-rebid. Dahil nalilimutan po ng ating mga ibang mga mababatas na ang mga presyo sa budget hindi naman dapat maging final presyo sa bidding. Sa ibang mga pagkakataon, maka 20 to 30% pa ang ibinababa ng mga presyo sa bidding. Pero mga 1
to 3% lang in most cases ang ibinababa ng mga presyo sa mga DPWH bidding kasi ang alegasyon ay almost 100% ng mga bid sa DPWH ay luto. Kaya kung i-reject lang ng DPWH ang resulta ng mga bidding na hindi sapat ang ibinababa, yan po ay paraan para pwedeng bumaba ang presyo ng mga DPWH projects. Applicable po ba kaya ngayon ito sa itong kaparehong formula na ginamit noon ni Secretary Singson, knowing na malaki itong mga pagbabago dahil nga sa inflationary impact at iba pang mga external factors katulad ho ng halaga ng piso at dolyar? Lalong bumaba po yung presyo sana dahil lalong tumaas ang mga presyo ng mga DPWH projects sa budget kasi yung mga local district and regional offices ang nagsasubmit ng construction material price data sa central office at for a while hindi daw ibinababa ng central office yung sinasubmit sa kanila ng mga local offices. At ang komputasyon ng DPWH ay may 50% savings pwede sana sa mga ibang projects or 100% overpriced sila at hindi natuloy ang ganitong kalaking pagbaba sa budget. Kaya ako sinasabi na pwede na lang i-achieve itong savings sa bidding. Just to connect this back to the question on the importance of the information of Yusek Cabral, ang planning office kasi ng DPWH ang siyang gumagawa ng budget, pati na rin yung pricing ng mga projects. At sana kung naging state witness si Yusek Cabral, pwede niyang ibahagi ang iba't ibang mga gawain sa central office ng DPWH. Pero sana marami pa tayong mga malalaman kung maisa publiko ang mga files mula sa kanyang opisina. Kung may question din dito ang aking kapartner, si Bombojay. Okay, Representative, mayroon ba kayong mungkahi para sa Independent Commission for Infrastructure ngayong nag-exit na nga si Secretary Singson na ayon sa kanya ay effective noong December 16? Hindi po ba ito makakaapekto sa integrity ng panel, Representative? Sana mapakiusapan si Secretary Singson na tumagal pa sa ICI dahil napakataas po ang aking respeto sa kanya at alam ko na dahil sa kanya tunay na independent ang ICI pero hindi ko po alam sino ang pwedeng pumalit na kasing galing niya. At sa ibang issue naman po, Representative, na isa katuparan na po yung maraming pagbabago sa bicameral conference kagaya ng live streaming. Kumbinsido po ba kayo na wala ng bahid ang 2026 budget? Ang live streaming ay magandang approach dahil maraming mga panukala na hindi natuloy. Kasama po dito yung mga projects na hindi naman malinaw na dinefine or yung mga last minute insertions. Pero at the end of the day, para ma-avoid ang reenacted budget, marami pa din mga tinatawagang pork barrel na pinagkasunduan dahil ang sinasabi ay talagang kailangan ng iba't ibang mga distrito ang mga programang ito. Pero alam ko po na marami sa ating mga kababayan ay tutol sa mga pork barrel type programs. Meron po akong isang natural na solusyon. Sa mga susunod na mga taon, mapabawasan ng pork barrel sa ating national budget dahil hindi na din pwedeng gumastos ang ating gobyerno ng ganitong kalaki dahil bumabagal din po ang growth ng ating ekonomiya. Ikinalulungkot ko po na sa mga taon na tayo ay may malaking fiscal space, hindi po natin ito ginamit para sa mga magandang gamit. Pero sa mga susunod naman ng mga taon, kahit na i-reforma natin ang budget, I believe ang lalabas ay baka kailangan natin bawasan na ang national budget dahil sobrang laki na po ng utang ng Pilipinas. Thank you so much, Representative Bombo Victor. Anything to add? Bilang panghuli na lamang po, bilang mambabatas at observer host dito sa takbungan ng
flood control scandal kong, no? Ano dapat ang gawin para mapabilis ang proseso ng mga pagpapanagot sa mga opisyal, lalo na ngayong may ilan ng nakulong ay mayroon ding binawian na ng buhay, may kaugnayan pa rin ho dito sa malawakang korupsyon na ito. Sana madaliin natin na isa publiko ng iba't ibang mga witness ang kanilang kaalaman at bigyan natin sila ng proteksyon at maging komportable sila na hindi sila ipapahiya sa media dahil ang nakarating din po sa akin ay hindi po coincidence na sa parehong araw na pupunta sa Baguio si Yusek Cabral, ang presko ng DPWH na ang isang PowerPoint slide ay nakalagay managot ang dapat managot na nandun po ang kanyang pangalan. Pero hindi pa naman isinampa ang anumang kaso sa alinman hukuman sa kanya. Kaya nakakalungkot po na dahil sa media attention, nagkakaroon ng parang derailing ng fact-finding investigation. Sana mag-focus na lang tayo sa fact-finding investigation at hindi po sa mga media attacks or attention sa mga individual. With that, Kong, maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon para ho sa panayam na ito. Magandang umaga. Maraming salamat po. Kabombat ka, Sir Nason, na nakaparim ho natin, walang iba, si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Aging itong mga kabombot Star Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita na tinutukan ng ating news team. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange nag-deploy ng karagdagang security forces para sa ligtas na biyahe ngayong holiday rush. Kunin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Betha Servito. Tiniyak ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na binabantayan nila ang pagdagsa ng mga biyahero. Binigyang diin ni Parañaque Integrated Terminal Exchange Head of Corporate Communications and Government Relations Jason Salvador na mas pinaigting ang mga security measures at nagdagdag na sila ng security forces upang maiwasan ang anumang pananamantala. Katuwang nila rito ang mga ahensyang pangseguridad tulad ng Philippine National Police, Special Action and Intelligence Committee for Transportation, Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon kay Salvador, may 3 S silang pinapatupad sa PITX, Safety, Security at Supply. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Parañaque Integrated Terminal Exchange, Head of Corporate Communications and Government Relations, Jason Salvador. Binabantayan natin yung mga pangangailangan ng ating mga pasahero. No? Pangunahin na dyan yung 3 S na palagi natin binabanggit, which is safety, security, and supply. No? And of course, also the condition of the driver. Dapat may sapat na pahinga siya, dapat may karelyebo siya pag mahaba yung biyahe. And of course, dapat di siya nakainom or nasa ilalim ng pinagbabawal na gamot. Alam naman natin, napakaraming tao and may mga instances na baka may manamantala. Kaya naman pinaigting din natin yung security natin dito sa pamamagitan ng pagdagdag ng ating security forces. Binanggit din niya na mahigpit na babantayan ang kalagayan ng mga driver ng bus upang matiyak na nasa maayos na kondisyon ang mga ito bago magmaneho para sa kaligtasan ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang pamilya ngayong holiday season. At yan ang ulat mula rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa ating mga kasamahan, itong mga mananampalatayang Katoliko patuloy hong nakikiisa at nakidalo sa ika-5 araw ho ng Simbang Gabi. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Victor, nandito tayo ngayon mismo sa isa sa mga simbahan sa lungsod ng Pasay kung saan patuloy na ipinagdiriwang at pinaghahandaan ang Kapaskuhan. Ilang daang mga mananampalatayang Katoliko ang siyang nagtungo dito sa Santa Clara de Montefalco Church upang dumalo sa naturang Simbang Gabi o Misa Aguinaldo. Ito na ang ika-5 araw sa siyam na beses na pagdiriwang ng banal na misa o mas kilala sa tawag na Simbang Gabi. Ang naturang tradisyon ng mga Pilipino ay siyang taon-taong isinasagawa kung saan tinatawag itong Simbang Gabi habang sa mag-uumaga o madaling araw naman ay tinatawag na Misa Aguinaldo. Sa naganap na banal na misa, pinangunahan ito ng isa sa mga naturang pari ng naturang simbahan ng Santa Clara de Montefalco Church. Bahagi sa naging homilia ni Reverend Father Leo Casas, punong tagapagdiwang ng misa, kanya binanggit ang kahalagahan sa selebrasyon ng Pasko.
Aniaya, ang kampanangakan ng Panginoong Hesukristo ginugunita sa araw ng Pasko ay ang siyang pinakamagandang nangyari sa kasaysayan ng sangkatauhan. Dito ay kanya pang sinabi na isang beses lamang naganap ang kapanganakan ni Jesus at dagdag pa'y nangyari ito sa simple at tahimik na kaparaanan. Narito ating pakinggan ang bahagi ng homilya ni Reverendo Padre Leo Casas. Ang pagkatawang tao ng Diyos, ang makapangyarihang Diyos na nagkatawang tao, ito ang pinakamalaking bagay na nangyari sa kasaysayan ng sanlibutan. The mystery of the Incarnation is the greatest thing that ever happened to human history. There was, there is, and there will be no other like this ang mangyayari pa sa sanlibutan. Pero alam niyo mga kapatid, itong pinakadakila, pinakamalaking misteryo na ito, nangyari, hindi po sa ingay. Nangyari, kundi nangyari po siya sa tahimik, sa isang ordinaryo, sa isang simpleng lugar at nangyari sa dalawang tao lamang, ang isa nga, anghel at si mahal na Birheng Maria. Bakit ko po binabanggit ito mga kapatid? Sapagkat yung mga malalaking galaw ng Diyos, ano ang nangyayari? Nangyayari po yan sa tahimik. Dahil rito ay kanyang hinimok ang mga mananampalataya na huwag magpadala sa ingay naririnig sa paligid. Kanyaya ng naturang pari na bigyang importansya ang pagkakaroon ng katahimikan ng anyay matamo ang presensya ng Panginoong Hesukristo sa mga puso ng bawat isa ngayong Kapaskuhan. Muli ating pakinggan ang bahagi ng homilya ni Reverendo Padre Leo Casas. Ilang araw na lang magpapasko na mga minamahal na kapatid. Sa atin pong mundo ngayon, maingay po, lalong-lalo na sa mga araw na ito. Party dito, party doon, inuman dito, inuman doon. Kahit po sa labas kung atin pong tingnan, habang nagbimisa po tayo, maraming nagkikwentuhan, hindi po natin naririnig ang salita ng Diyos. Maraming kaingay sa atin pong mundo ngayon. That is why lilipas ang Pasko na para bagang walang malalim na nangyayari sa atin, walang pagbabago sa ating buhay sapagkat hindi tayo marunong manahimik at hindi po natin naintindihan ang kalooban ng Diyos. Naway nitong mga huling araw bago ang Pasko, magkaroon tayo ng katahimikan sa ating buhay nang sa gayon mapagnilay-nilayan po natin kung si Jesus ba ay tunay na bubuhay sa ating puso. Pagkatapos na misa Bombo Victor, sa labas ng simbahan, ang ilan ay sa mga nakisa sa simbang gabi o misa aguinaldo ay kadyat nabili ng nakagawiang pagkain tuwing Pasko, tulad ng puto bumbong, suman at bibingka na siyang di nawawala tuwing sasapit ang pagunita ng mga Pilipino sa Kapaskuhan. Ilang araw na lamang at araw na ng Pasko, paanyaya sa publiko na gunitain nila ito na may pag-ibig, kagalakan at pag-asang hatid ng Panginoong Hesukristo. Nag-uulat live mula dito sa lungsod ng Pasay. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Oras 10 minuto bago sumapit ang ikawalo ng umaga. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ito hong si Sara Diskaya abat tuluyan ng dinala dyan ho sa Lapu-Lapu City Jail. Ang National Bureau of Investigation naman tiniyak na walang special treatment kay Diskaya. May buong detalye dyan. Bombo Radio Cebu. Dumating na sa Mactan, Cebu International Airport si Sara Diskaya, ang may-ari ng St. Timothy Construction na nasangkot sa anomalya sa flood control project sa Davao Occidental kahapon ng Biyernes, bandang alas 6:30 ng gabi. Dinala si Diskaya matapos itong sumuko sa Central Office ng National Bureau of Investigation at bunsod na rin ito ng utos ng Korte Suprema na iproseso sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court ang kanyang kasong hinggil sa 96.5 million pesos na ghost flood control project sa Davao Occidental.
Occidental. Puhan ng NBI Central Visayas sa pangunguna ni Regional Director Attorney Renan Oliva at agad siyang dinala sa Lapu-Lapu Hall of Justice upang iayos ang kasong graft sa Regional Trial Court Branch 27. Ayon kay Regional Director Oliva, inilipat si Diskaya at ang 8 pang iba na opisyal ng DPWH Davao Occidental dahil sa kautusan ng Korte Suprema at ito rin ang isa sa 27 korte na may hawak ng mga special graft cases na malapit sa Region 11. Dagdag pa rito, isa sa ilalim muna sa medical examination si Diskaya at ang 8 pang opisyal bago i-turn over sa Bureau of Jail Management and Penology kung PJMP upang ikulong sa Lapu-Lapu City Jail. Binigyang diin ni Oliva na walang ibibigay na special treatment kay Diskaya at sa iba pang mga opisyal at idinagdag niya na hamon para sa mga tanggapan ng NBI Central Visaya na panatilihing ligtas ang mga akusado. Tiniyak din ng opisyal na magiging ligtas ang kalagayan ng mga akusado sa loob ng pasilidad ng Lapu-Lapu City Jail. Special treatment, no exemption. Same boat. Same case, same boat. Same facility. The challenge is to keep them safe. And we believe Lapu-Lapu City Jail has the facility, has the capability to keep them safe. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Diyan pa rin sa bahagi ng Central Visayas, ang Department of Education Region 7 aminadong kapos sa pondo sa pagkukumpuni ng mga paaralan sa Cebu na nasira dahil yan sa nagdaang lindol at bagyong Tino. Kunin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Patuloy pa rin nahaharap sa krisis ang Department of Education 7 matapos masira ang daan-daang pampublikong paaralan sa Cebu dahil sa magnitude 6.9 na lindol at bagyong Tino. Inihayag ni Regional Director Dr. Salustiano Jimenez, 5.5 billion pesos ang kinakailangang pondo para sa rehabilitasyon ng mga paaralan, ngunit 1.2 billion pesos pa lamang ang nailalabas. Tinatayang 200 na paaralan ang naapektuhan, kung saan 500 na silid-aralan ang nawasak, 700 ang may matinding pinsala at mahigit 2,000 ang bahagyang nasira. Sinabi pa ni Jimenez na umabot sa 4 billion pesos ang halaga ng pinsala na mas malala pa umano kesa sa epekto ng bagyong Odette noong 2021. Bukod sa kakulangan sa pondo, problema rin umano ang kakulangan ng structural engineers upang masuri ang katatagan ng mga gusali. Anya upang matiyak ang tuloy-tuloy na pag-aaral, gumagamit ang kagawaran ng temporary learning spaces at blended learning. Aabot naman sa 700,000 na mag-aaral ang apektado at may mga paaralang nahuhuli ng hanggang 30 araw sa klase. Nanawagan pa ito ng tulong mula sa mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang mapabilis ang rehabilitasyon dahil kung aasa lamang sa pondo ng pamahalaan, posibleng mantala hanggang 2026 ang malawakang pagkukumpuni sa mga paaralan. As of now, we continued with the modular. We're using the blended type of learning para masiguro na learning will continue. Affected pag the start, it's actually, I think, 700,000. That's why we implemented the ARAL program para ma-coop up ang mga losses. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang Securities and Exchange Commission nagbabalaho sa publiko laban sa mga naglipanang investment scam ngayong holiday season. May ibang detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagbabala ang Securities and Exchange Commission laban sa mga investment scams na walang lisensya at kahalintulad ng pyramiding scheme lalo na ngayong holiday season. Ayon sa komisyon, may ilang kumpanya at grupo ang nag-aalok ng investment opportunities na hindi rehistrado o lisensyado sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Maria Cristina Montelibano, Director 2 ng Securities and Exchange Commission Iloilo Extension Office, sinabi niya na kadalasang ginagamit ang mga pang-iinganyo tulad ng flash sale o mabilis at mataas na balik ng puhunan upang makahikit ng investors. Maraming sa mga nabibiktima ay mga professionals na naaakit sa mabilisang kita. Dagdag pa ng SEC, ginagamit na rin ng ilang scammers ang teknolohiya kabilang ang artificial intelligence upang lalo makahikayat ng tao na mag-invest. Inimbestigahan na rin ng SEC ang iba pang aktibidad ng mga naturang kumpanya tulad ng charity work upang matukoy kung ito'y ginagamit lamang bilang panakip sa tunay nilang layunin. Nanawagan naman ng SEC sa mga nabiktima na pumunta sa kanilang opisina upang formal na magsampa ng reklamo.
So dapat be wary, no, to engage in that kind of activity. So check with us, no, check with SEC. No, you can visit us sa office. Open kami Monday to Friday. Always ready to serve you. Si Attorney Maria Cristina Montelibano. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa palitan ho ng piso kontra foreign currencies ang US dollar katumbas ngayon ng 58 pesos 0.70 centavos. Ang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 0.53 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas naman ng 45 pesos 0.46 centavos habang ang Saudi Arabian Rial katumbas ng 15 pesos 0.63 centavos. At ang euro katumbas naman ng 68 pesos 0.70 centavos. Mga kabombot ka sa nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamagitan pa rin ng pagsubaybay sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio sa iba't ibang panig ng ating bansa. Maaari niyo po kaming i-follow sa aming Facebook page, TikTok account, X o kaya naman i-subscribe ang aming YouTube channel o syempre maaari niyo ma-download ang ating Bombo Radio mobile app sa pamagitan pa rin ho ng Google Play Store at Apple Store. Maging una sa balita sa pagtutok ho sa ating mga istasyon dyan ho sa may bahagi ho ng Visayas, syempre nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, Bombo Radio at Star FM Cebu. Nariyan rin ang Bombo Radio at Star FM Rojas, Bombo Radio Kalibo at Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabongot's Nation, para sa ating Christmas countdown, 5 days to go before Christmas Day. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Kagkaroon sa ato nanay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sining nga mga kabombo may rasang 5 kadlaw na gid lamang ang nabilin kag Pasko na. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, Philippine National Police ginmando ang maid-id nga imbestigasyon sa naging kamatayon ni former Department of Public Works and Highways Under Secretary Cathy Cabral. Si Senate Bloribon Committee Chairman Senator Panfilo Ping Lacson dako man ang pagkahanugon sa kamatayon ni former Jose Cabral. Nagapati ang senador nga may ara gid kuntani sang mabulig si Cabral sa ongoing sining imbestigasyon sa flood control scandal. Sa dugang pa nga mga balita, anay Presidente Rodrigo Roa Duterte fit to stand trial suno sa medical panel sang International Criminal Court kon ICC. Ang mga ICC doctors way nagapati nga may ara sang impairment or nagaulianon si former President Duterte. Nagapakuno-kuno lang kuno nga ulianon si Duterte parang hindi makatambong sa trial, pero ti sa na-determine iya sang medical panel, pwede gid kuno nga makatambong sa iya sining nga trial, sa iya sining nga kaso sa crimes against humanity ining si former President Duterte. Ti kay amo na ni ang nangin findings sang medical panel sang ICC, ano ayahan sini ang masunod. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa balita lokal, Commission on Audit ginsaway liwat ang Metro Pacific Iloilo Water sa mataas gyapon nila sini nga non-revenue water. Masobra 200 milyones kuno ka pesos ang kuntani makitaan pa or makwartahan pa sa Metro Pacific Iloilo Water kung wala lang nagakauyang ang ila sining nga mga tubig bangod sa ila sining palyado nga mga distribution lines. Isa pa gid karon sa ginflagman sang Commission on Audit sa ila sining annual audit report para sa Metro Pacific Iloilo Water ang ining nakita nga way kanol iya sang kasugtanan nga nadihon ang MPIW kag ang Bureau of Fire Protection pag-abot sa sining pagkuha sang tubig sang BFP sa mga fire hydrants. Kay man ang mga fire hydrants diri sa syudad sang Iloilo konektado ini sa linya sa Metro Pacific Iloilo Water nga sa tion nga mayara sa mga emerhensya ang Bureau of Fire Protection kung nagapatigayon sang firefighting kag nagakaubsan ang ila sining nga mga fire trucks ang tubig ti kun may malapit sila dra nga mga fire hydrants ginabuksan ang inadra nila kag dra sila nagaangot sang ila sining nga mga linya para nga ma-refill ang ila sining mga fire trucks kag makabalik naman sa firefighting. Ti kay bangod daway kuno niya sang klaro nga guidelines sa pag-draw or pagkuha sang tubig sang BFP sa mga fire hydrants. Ti amo ning hindi ma-account sang maayo kun bala ang nagagwa nga volume or supply sang tubig sa mga fire hydrants BFP gid lang man bala ang nagakuha o kun may iban pagid nga nagakuha dra sang tubig. Sa dugang pagkaroon nga mga balita, mga barangay official sa pila ka mga barangay sa distrito sang Molo kag Arevalo
na tingalaman kuno sa sining ginaligar overpriced nga mga streetlight projects sa Iloilo City District Engineering Office kaga ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga ginpakontrata sa isa sa mga kompanya sang mga diskaya. 7 minutos na nakalikan sa las 8 sa agadri sa aton sining pagpangalagad. I-check naton ang imbukada sining report nagikan sa aton sining sister station ang Bombo Radio Baguio. Ano ba ang latest ngayon sa imbestigasyon ng ating mga otoridad hinggil dito sa naging pagkamatay ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cathy Cabral. Nasa ating linya si Bombo Novi Grace, organo ng Bombo Radio Baguio. Bombo Novi Grace, good morning. Please go ahead. Magandang umaga, Bombo Donnie. So sa ngayon, ang initial pa lamang na update na nakuha po natin dito sa ating mga kapulisan ay hanggang ngayon ay tinatry pa rin nilang i-retrieve itong phone or itong gadget ng biktima na si dating Department of Public Works and Highways na si Undersecretary Maria Catalina Cabral. So kahapon, Bombo Donnie is in denial or sabi nitong asawa nitong namayapa or itong biktima na wala sa kanila ang gadget, pero kanina lamang ay tinanong natin itong investigador, pero sabi niya is wala sa kanila ang phone dahil nung iniwan or dahil nung itong biktima pumunta dito sa place, iniwan niya yung phone sa kanyang driver. Pero nung kalaunan, itong driver ay binigay niya or allegedly yung phone ng biktima ay binigay ng driver sa isa sa mga anak ng biktima. Pero ayun nga, kahapon sabi ng asawa nitong si dating DPWH Undersecretary is wala daw sa kanila itong phone. Kaya ito, pilit pa rin na rini-retrieve ng mga kapulisan itong phone kung saan na nga ba itong gadget para naman at least makatulong ito sa investigasyon dito sa nangyaring alleged na pagkahulog nitong biktima. So far, Bombo Donnie, dito mismo sa funeral homes, hindi pa natin nasisilayan or hindi pa lumalabas itong asawa ng biktima. Hindi naman tayo pwedeng pumasok dahil nga istrikto or dahil pinagbabawalan tayo dahil itong mga lawyers at mga other authorized law enforcers lang ang pwedeng pumasok. So hinahintay pa natin na lumabas itong asawa niya dito sa labas ng funeral homes para makausap natin kung ano pa nga ba ang plano nila. Kasi so far, ang impormasyon pa lang nating nakuha is bukas posible na may uuwi or aalis na sila dito sa Tuba, Benguet. Pero yan ay depende pa rin sa usapan at sa magiging plano nila kung itutuloy pa rin pa itong plano ng government na isa ilalim ito sa DNA at autopsy. Dahil ayon naman sa panayam natin dito sa bagong Chief of Police ng Tuba Municipal Station, bine-verify pa niya kung itutuloy pa ba ng gobyerno itong pagpapaisalalim ng DNA at autopsy dito sa bangkay ni dating DPWH Undersecretary Bombo Donnie. So far, yan pa lamang ang initial na informasyon nating nakuha mula rito sa funeral homes dito sa Tuba, Benguet, Bombo Donnie. So in short, Bombo Novi Grace, lumalabas na parang missing ngayon itong cellphone ni former Yosek Cabral? Oo, Bombo Donnie, parang ganyan nga ang nangyayari dahil kahapon dinedenay talaga ng asawa nitong si dating DPWH Undersecretary na wala sa kanila kahit sa kanyang mga anak itong phone nitong biktima. Pero nung kinonfirm nga natin dito sa investigador, ngayon lang Bombo Donnie, wala daw sa kanila, wala daw na ibigay sa kanila or na i-turn over na phone dahil ayun nga, yung statement kanina, itong investigador, nasa loob ng sasakyan itong phone kung saan nandoon din yung driver. So nung on the
Yes, Bombo. regarding Bombo Donnie. Yes, go ahead, Bombo Nova Grace. By the way, yung bangkay ni former Joseph Cabral, although sabi ng Department of Justice dahil suspicious yung mga circumstances ng kamatayon ng pagkamatay ni former Joseph Cabral, is OP supposedly na ma-autopsy yung kanyang bangkay, pero yung pamilya, ang husband niya ay ayaw nang ipa-autopsy yung bangkay ng kanyang yumaong asawa. So, ano yung may magagawa pa ba dyan yung ating mga otoridad, or magsasubmit na sila sa kahilingan ng pamilya na wag nang ipa-autopsy yung bangkay, Bombo Novi Grace? Sa ngayon, Bombo Donnie, ay susubukan pang kumbinsihin itong asawa or pamilya nitong biktima, Bombo Donnie, para ilalim ito sa DNA at autopsy. Pero sa ngayon ay inaantay pa natin kung anong oras babalik itong mga lawyers at itong mga other upper officials, kasi sa ngayon, Bombo Donnie, is itong mga for security purposes lamang yung mga kapulisan na andito, even yung investigador, pero ayaw pang magsalita ng investigador ukol dito sa plano pa ng government na isailalim sa DNA itong at autopsy itong biktima. Pero kanina, according dito sa COP, is babalik pa ata mulit itong lawyers at itong mga iba pang other officials para kumbinsihin na itong asawa at pamilya ng biktima na isa-ilalim ito sa DNA or autopsy, Bombo Donnie. By the way, so nirelieve na pala yung hepe dyan ng Tuba Municipal Police Station at yung Provincial Director ng Benguet Police Provincial Office dahil sa nangyari ditong fiasco sa chain of custody nung mga belongings ni former Joseph Cabral, especially yung cellphone niya na hindi na nila ngayon mahagilap, Bombo Novi Grace? Oo, Bombo Donnie, yan nga ang nakakalungkot na balita dito. Pero nung gabi rin, Bombo Donnie, nagkaroon ng turnover ceremony dito sa Tuba Municipal Station para sa bagong acting chief of police. So actually ngayon, Bombo Donnie, is naka-duty na itong bagong chief of police. So kanina lang nakausap natin siya. Pero sa ngayon is may pinuntahan atang iba, Bombo Donnie, kaya medyo umalis sila. Pero babalik rin naman sila dito sa funeral home sa Bombo Donnie. Sige, maraming salamat, Bombo Novi Grace. Mula rito sa Baguio City, ako si Bombo Navigantes Isa, Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Madamagig nga salamat si Bombo Novi Grace Organo sang Bombo Radio Baguio diri sa aton sining pangalagad. Ginapangita karon sa mga otoridad ang cellphone ni former Joseph Cabral. Kay nagalao mga aton sining mga otoridad nga maka-shed sang light, no, ang kun ano man ang mga makita nila dito sa cellphone ni Cabral, ang chain of messages, mga matrace dito ang kunday sino ang mga katapusan nga na istorya niya or naka-communicate sa ila kag kung anong dalagan sang ila sining komunikasyon. Pang send na sang mensahe si former Joseph Cabral nga nagapamilin-bilin siya? Kay kun may kasubong sina, ti makabulig ina sa mga otoridad sa pag-determine kung ano posible ang gintunaan sang kamatayon ni former Joseph Cabral. Kay ti kun makita to sa iya sini nga cellphone nga nagpang-send na sa iya sang mga mensahe sa iya sini nga mga pamilya, sa iya sini nga mga biyan, sa iya sini nga mga kakilala nga daw nagapamilin-bili na siya, ti may bot silingon ang iya sini nga pagpamilin-bilin. That may justify or validate sang anggulo nga base may plano na gid man niya si former Joseph Cabral nga utaso ng iya sining
kaugalingon sini nga kabuhi kag didto niya inaginhimo sa may Tuba Benguet. Pinagi sa paglumpat sa Pilas. Pero pwede man na nga ang tuno iya sang iya sini nga pagpamilinbilin hindi nga siya ang mahimo kundi basi nagapamilinbilin man siya kay basi may mga nagapamahog sa iya. No, basi gapamilinbilin siya dra nga basi hindi na ako magdugay kay damo sa mga nagahingabot sa akon. No? Kiti pwede man iya nga kun magpamilinbilin siya nga daw hindi na ako magdugay kay nakapoy na gid ako, gusto ko na gid sini nga magpahuway. No? Ti sa sinaya nga tuno nagapatimaan nga daw siya iyang ma-decide sa iya sini nga kabuhi. Lain naman na iya nga basi hindi na ako magdugay kay damo na sa nagapahog sa akon, na may nagasunod-sunod na sa akon, may naga-death threat na sa akon, kag nagahambal nga hindi na ako kuno maagahan or hindi na ako masimanahan. Kay basi hindi niya man pag-ihambal nga may mapatay sa akon, pero ti sa amo sina nga tuno. Or daw amo na bing punto sang iya sining istorya nga may ara sang mapatay sa iya, may ma-assassinate sa iya. And may foul play sa iya sining nga nanging kamatayon. Or pwede man gyapon nga ti may naga-threat sa iya and daw hindi niya gid maagwantahan ang iya sining nga sitwasyon. That's why nga ti desisyonan niya lang ang iya sining nga kabuhi sa sina nga lugar. But in that case, ti makabig nato niya nga may foul play kay ti ang foul play ya mahalin sa side dito nga nag-decide siya totally nga utason ang iya sining nga kabuhi kay bangod. May mga pagpamahog na iya sa iya sining nga kabuhi. So may mga kasubong ayhan sina. Mabalaan man na kung may mga ginpang-istorya siya to, ti kung may mga ginpang-istorya siya to, ang mga ginpang-istorya niya to, ti pwede nga mangin persons of interest. May makita bito sa iya sining nga cellphone, may mga logs dito, may record sa iya sining nga call logs nga isa ka oras or 30 minutos or a day before natabo ini sa kay former Jose Cabral dito sa may Cannon Road, nakaistorya pa sila sang amo ning individual. Kaglawig ilang istorya, makan mo 30 minutos sila istorya. Isa ka oras sila sining istorya, ti ano ang ila ay hangagin istoryahan sang amo sina kalawig? Definitely may unod ang ila sining gagin istoryahan, kiti way ka man niya naga-istorya sang malawig sa isa ka tawo kun waay man niya sang unod gid ang inyo sining gagin istoryahan. So ina kun tani nga mga detalye or ina kun tani nga mga informasyon kung makuha sa ngaton sining nga mga otoridad, dako nga bulig sa ila sining nga investigasyon sa kung ano gidya ang ginhalinan sang kamatayon ni Jose Cabral. Aksidente? May foul play? Or self-inflicted ang natabo sa iya? Siya ang lumpat gid? Or nag-suicide siya. Pero hindi man na sang garantiya nga may makita gid nga amo sinang aton nga mga otoridad kung ma-retrieve nila sini ang cellphone. Pwede man niya nga waay. But just in case gusto makusudiya or gusto makuha sang aton sini nga mga kapulisan ang ina nga cellphone. Just in case nga may ara sang makuha sila dara, ma-retrieve sila dara nga mga detalye nga makabulig sa ila sini nga investigasyon. Ti subong missing waay. Kay ang istorya amo nga sang nasapuan kuno ang lawas ni former Jose Cabral kag nag-alabot ditong iya sini nga mga pamilya, gin-turn over kuno iya sini nga personal belongings sa iya sini nga pamilya. Kag lakip na ang especially ang iya sini nga cellphone ginhatag sa pamilya. Ti karon niya nag-deny man ang pamilya. Why kuno sa ila?
Ti siling sa mga pulis, way man sa ila. Kag ariya mapatihan ini nga way ni sa mga pulis kay nga ti kun ara sa mga pulis ang cellphone, ti tani ara na way nila ginapangita subong kag tani way sang may na-relieve nga hepe kag provincial director sang Tuba kag sang Benguet. Ti sa bagay nga ginpang relieve ang ining Chief of Police sang Tuba Benguet kag ang provincial director sang Benguet Provincial Police Office, bangod kay may failure on their part nga ma-secure ang cellphone nga ginalantaw kung taniya sang mga otoridad, no, sang ombudsman, sang Department of Justice nga vital para sa ila. No? Regardless man ay kung aksidente ang natabo, kay ti dapat nga mag-take interest gin man ang atol sini nga mga otoridad. Kay nga at hindi lang iya sang ordinaryo ini nga tawo si former Yusek Cabral nga naaksidente lang nga nahulog sa pilas. Kun iban-iban ang guro daya nga tawo nga naka kadto to nagpa-selfie kag nahulog na disgrasya kag napatay. Ano man yang labot sina sang DOJ sang ombudsman. But bangod kay si former Yusek Cabral ang isa ka prominente sini nga figure sa isa ka iskandalo nga ongoing subong ang imbestigasyon sa aton sini nga gobyerno involving sang multi-billion peso sini nga iskandalo sa mga projects ng Department of Public Works and Highways. Ti masuspitso kagid lang. Kag mag-take interest gilang ang aton sini nga mga otoridad sa iya sini nga kamatayon and magka-interest ang aton sini nga mga otoridad sa iya sini nga cellphone. Kay ti parte siya sang investigasyon mo. Way pa man matuod sang may na-file sa iya sini nga formal complaint sa korte or sa ombudsman or sa Sandigan Bayan, no? Batang punto nga ti siya naman ang masunod sini nga filean. Tapos amo ning natabo sa iya. Ginapatihan nga damo siya sang nabalaan tapos amo ning natabo sa iya. Ti syempre madudang aton sini nga mga otoridad. So himuon sang aton sini nga mga otoridad ang mga tikang nga i-treat ang ining kaso nga espesyal. Because hindi iya sang ordinaryo lang nga tawo ang napatay kag may ara sa iya sang or may ari ini sang implikasyon sa ongoing ya sining nga investigasyon sa karon. O kita nyo gani si Senator Panfilo Ping Lacson sang balitaan ini natabo sa kay Cabral pabutyag man sang iya sining dako nga pagkanugon sa natabo sa former undersecretary. Kay nagapati iya si Senator Lacson nga may ara gidya kun tani sang dako nga pwede makontribute si former Yusek Cabral kung nag-decide abi siya nga mag-cooperate na lang fully sa investigasyon sa aton sini nga mga otoridad. Kung ano kadako ang extent sina kay nga ati sa iya nga daan sini nga posisyon as Undersecretary for Planning. Kag adtong gin-expose man bala ni Senator Ping Lacson sa iya sini nga privilege speech nga si Yusek Cabral ang pang-solicit sa mga lawmakers sang gusto sa mga lawmakers nga mga projects nga pwede niya sini nga ipasulod sa National Expenditure Program ti aside sa kay Senator Tito Soto kanday sino pagig nga mga senador ang ginpang message ni Cabral kag kanday sino yang mga nagpasugot kay ti si Senator Soto yawa ito nagpasugot day sino ang mga nagpasugot kay ti kun may mga nagpasugot to ti
sa sistema yang daan nila kung may ara kada sang allocated para iya sa imo, ti may ara kagida sang kickback, may ara kagida sang komisyon, no? So makasugid gid damo sa nabalaan si former Yusek Cabral amo ning dako ang pagkanugon ni Senator Ping Lacson nga natabo ini nga trahedya sa former DPWH Undersecretary. In fact, may mga information sa aton sini nga mga kabumbo. Antes natabo ining trahedya sa kay former Yusek Cabral, may mga information daw si Senator Ping Lacson man gani sining nag-divulge nga try nga mag-reach out sa iya ining si former Yusek Cabral kay ti daw palabod sang feelers nga gusto niya lang sining nga mag-cooperate kay ti total madalahig na gid malang siya. But if given a way out nga bisan madalahig siya pero ti hindi man sa iya matamaan, ang himuon niya is to cooperate sa investigation. Pareho subong sa ginahimo sang iya sining counterpart man. Upod niya man nga naging undersecretary sa DPWH, si former Yusek Roberto Bernardo. Ti si Bernardo, iya subong may mga kuana. Kagang iban pa nga mga accused sa sining flood control scandal, may mga ginpang balik na nga mga kwarta. No, si Henry Alcantarato ti amat-amat sila cooperate. Ti bangod sa ila sining nga cooperation, provisionally siling sa Department of Justice ma-admit sila sa Witness Protection Program. Gamiton sila nga mga testigo sa mga kaso against sa iban pagid nga may mas dako pagid nga mga sarabton sa sining flood control scandal. Ti hindi ini malayo nga masudlan man kun dani ni former Yusek Cabral, but siguro ti why na ina mapalawigan pasang pinsar ni former Yusek Cabral kag amo niyang natabo sa iya. Although again, hindi pa kita karon niya makakonclude kung nag-suicide siya o kung basi may foul play gani sa iya sining kamatayon kay nga ati. Bangod sa kadamuon sang nabalaan ni former Yusek Cabral, bangod sang extent sang iya sining knowledge sa sining korupsyon sa sistema kag sa mga individuals involved, malaway man nahambalon pero ti madamo iya subong ang gapasalamat siguro nga napatay si Cabral mo. Kiti kung si Cabral ang nagahawid subong niya sang alas against sa ila, bangod sa sinatabo sa kay Cabral, ti why na? Dead men tell no tales kani ambal nila. Ti ano pang maistorya sila ni former Yusek Cabral, amo ni nga iba na guro ti nagaluha-luha man kuno abi kay napatay si Cabral pero ti deep inside siguro kapasalamat sila nga why na sang may lansang sa ila. Kay kun why napatay si Cabral kag nag-decide abi siya nga mag-cooperate sa gobyerno, damo ang mga malansangan bangod sa iya sining buyan nga mga testimonya. No? Ti natural bangod sina, damo sina sang ma-reach out sa kay Cabral nga hindi ka lang manugid. Hipos ka lang. Anong himuon namon sini para hindi ka manugid? Bayaran ka namon. Or kung hindi madala sa santong dasalan, siring nila ti dalon sa santong paspasan, amo na nga maybe may mga naga-threat man sa iya. O may mamahog da karon nga tikab-tikab kada balasang ba mo kay may matabo sa imo. Or kung hindi man sa imo, may matabo sa imo sining nga pamilya. Hindi masurmount ni Cabral ang ina siguro nga mga pressures.
no? Plus ang ideya siningati, of course, sa kaliwigon man ni Cabral nga ara siya sa DPWH, nangin pila to, more than 40 years siya in service. Nga nakat short bangod sa sining iskandalo. Ti all throughout sina damo na sang mga napangamigo kag napangamiga da si Cabral sa DPWH. Kag hindi lang sa DPWH nga mga top officials nila da kag mga counterparts niya as mga USEC, mga regional director, kundi pati mga politicians nga nakuha naman nag-join naman sa sininga sistema sang korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Ti somehow nangin close na ina si Cabral sa ila, gin kabing naguro sila ni Cabral yang nga mga personal nga mga friends. No, bisan pa nga ang nangin motibo ya sang ila sini nga friendship is amo ang korupsyon sa DPWH, pero gabatsag man yapon si Cabral, ti maminsar siya kung mag-decide siyang mag-cooperate, ti pang sunugo niya ni ang mga tawo nga ini sa iya sini nga palibot, no? Gone will be those days nga happy-happy lang sila pirmi, nga naga-enjoy sila sa ila sinadra nga gina patigayon nga sistema. This time, kinahanglan na nga bugrason ng relasyon sa ila. Kaya nga, pang tudlo niya na kung sinuna sila. No? Kada tuig to guro, kada Christmas to sadto, kada birthday niya, ginapangregluhan siya. Kiti, kinahanglan nilang magpalapit sa kay Cabral because si Cabral mayabi sa mga project sa DPWH. No? Ti damo na sang mga nagapalapit kay Cabral kag nagapagaga sa iya, nagapakigclose sa iya, ti si Cabral syempre ti ginatreat man sila siguro as friends, but this time kinahanglan niya mag-decide ipabili niya ang ila sini nga friendship. Bisan pa nga ang ugat sinang ila sini nga friendship is ang corrupt activity sila sa DPWH or iya sini nga ipang wahig na kay ti ma-cooperate siya sa gobyerno as witness. Kay man sa mga sindikato nga grupo or sindikato sini nga organisasyon, pariho abi na sang mga mafia. No, ti kinahambalgan nila ining sistema ya sa DPWH. Mafia style ini nga organization. Nga very organized, very systematic, involving sang mga officials and sa mga partners nila sa private sector, nga amo ang mga contractors, no? For a syndicate group or for a mafia organization to survive, dapat ang ila sini nga mga membro naga-observe sang ginatawag nila sini nga Code of Omerta kung ang mga Italian-American mafias pa, or Code of Silence nga kung may miyembro nga madakpan, bisan ano sa iya ka, bisan panitan siya buhi, hindi siya magsugid sang krimen. Or hindi siya magpangdalahig sang iya sini nga mga kaupdanan. Amo na ang backbone sang isa ka mafia organization nga ang ila sini nga mga miyembro, ang loyalty sa organization aragid nga willing mag-sacrifice ang iya sini nga kaugalingon for the survival sang iya sini nga organization. Ti amo ina siya ka malahalon ang loyalty sa sinang organisasyon nga kun ma-break ina nga loyalty, tama ina kadako nga affront sa organization nga ang iya sinaya nga kabaylo is kabuhi mo man nga nagtraidor ka. Kamatayon.
No? Amo na nga ang traidor or ang natawag nila sining rat sa isa ka sindikato nga grupo, sa ilayang panulok, amo na ang pinaka manubo, no? Nga level sa ngimo sini nga pagkahulog, no? Kangil aran kasi na nila daw aroon kaya sina sa ilan sini nga panulok kun magsugid ka sa mga otoridad sa ngimo sini nga nabalaan, parte sa grupo kag sa corrupt practices sa inyo sini nga grupo. Amo na nga ti ginaunahan na gina-liquidate na kung banta nilang isa ka miyembro nila daw makanta. Ginaunahan na nila, gina-liquidate na sang sa makakanta pa. And ang iban nga nagakadakpan, bato na ina nila. No? Bato na ina nila nga patsyon sila sang ila sini nga mga kaupdanan. Kay ti naintindihan nila ang ila sini nga sistema. Ti bato na nila na nga i-assassinate sila or i-liquidate sila. Ti bato na nila na kay para sa ila amo nga na ang pamagi nga ma-redeem nilang ila sini nga honor. No? Amo na ang panimuot sa mga miyembro sang isa ka sindikato sini nga grupo. Nga tama kabudlay para sa isa ka individual nga na-immerse na kumbaga ginkabuhi na nga kultura. Tama kabudlay para sa iya nga mag-flip or magbaliskad to turn against the system, to turn against the group. Kay while sa mata iya sang law enforcement, sa mata sang gobyerno, sa mata sang kasuguan, ikaw nga miyembro sang sindikato nga grupo, ikaw nga miyembro sang mafia, kung mag-cooperate ka, isugid mong imo sini nga mga nabalaan, and that would result sa pagkabungkag abi sang sina nga grupo, sa pagtapna sina nga grupo, sa pagkadakop sa mga leaders nyo sa sina nga grupo. Bayani kaya sa mata sang layi. No? Pero there could be a time or an extent nga ang isaya ka miyembro bangod sa dira sa iya nga kultura na buhi, hindi siya maglantaw sa iya sini nga kagalingon as bayani. Kay nag-cooperate siya sa gobyerno, kag bangod sa iya sini nga cooperation, natumba ang isa ka syndicate group, natapna ang mga corrupt activities nila. Nakabulig ka sa general welfare. Kay kung waay ka, waay gid na sulbar ang mga kaso nga ina. No? Pero, pwede yang ang imo sini nga values, ang imo sini nga moral compass, na kwanagid na corrupt na gid, nga hindi ka na iya maka kita sang nobility sang pagtahod or pagsunod sa layi sang gobyerno. Kay na-immerse ka na sa layi iya sang sindikato nga grupo. Nga amo na iya para sa imo ang supreme law. No, the supreme law is the law of the syndicate group. Hindi yang konstitusyon, hindi yang revised penal code, hindi yang anti-corrupt and anti-graft and corrupt practices act, hindi iya, kundi ang inyo lang yang layi ang sistema nyo iya sa inyo sini nga corrupt organization, amo na iya para sa imo ang mas ginapasulabi,
No? So muna ang iban, hindi yan nila sinima ma-digest or hindi nila iya sinima sikmura, hindi nila iya sinima tubsan. Nga tulokon siya sang iya sininga grupo, sang iya sininga organisasyon nga traidor kay nagbulig sa government, nag-operate siya sa government. So mas mayo pa iya sa iya nga mapatay na lang sa sang samag betray sang trust sang iya sininga mga kopdanan sa organisasyon. No? Amo na ang extent sang korupsyon sa isa ka individual nga ginkabuhi na ang kultura sang korupsyon. Ngang iya sining values, ang iya sining panulok sa katarungan, baliskad na. Ang matarong iya dapat amo ang pagtapna sa krimen, pagtapna sa korupsyon. But para iya sa ila, ang matarong na iya is amo ang pagdepensa sa krimen, pagdepensa sa kriminal, and pagdepensa sa korupsyon. Nga pagkamayuhon pa nila, kung mabutang sila sa corner, kung ma-corner na sila, given two choices to cooperate with the government or to stick sa ila sining organisasyon. Gagamong ila sining utok, hindi sila maka-decide. No? Gabuang sila. And once hindi na iya manging klaro ang ila sining paino-ino, kung ano na lang ila sila dra nga mapinsaran sing himuon, di mo nang ila sining himuon. No. Lantawa ba lang irony sang natabo siri sa kay former Yusek Cabral nga dapat mangin leksyon man sa mga nagakonsabo sa korupsyon. Sangway na expose ang flood control scandal, lantawa bala si Cabral, first woman president sang Philippine Institute of Civil Engineers. Damo-damo nga mga pasinungog ang ginhatag sa iya. Damo-damo nga mga pagkilala ginhatag sa iya, sang lain-lain sini nga mga grupo, ginatangla siya. Sangway pa naglupok ang iya sining involvement sa corrupt activity sa Department of Public Works and Highways. No, ginapalapitan siya sa mga politiko kay may makuha sa iya ang mga politiko. But sang naglupok ang korupsyon sa flood control sa DPWH, nadrag ang iya sining nga pangalan. Sa katapusan nga mga ginutlo sang iya sini nga kabuhi, nagaisahanon lang si Cathy Cabral. Even ang iya sini nga pamilya waay sa iya sini nga luyo. Otro driver niya waay sa iya sini nga luyo. Nagaisahanon si Cathy Cabral. Sang na-expose sila. Di na to mga senador, ang mga congressman, ang mga kontraktor, ang mga taga DPWH, nga sang simpo nila, gapauna-una silang makapalapit sa kay Cathy Cabral. But after nga na-expose, sa nabilin nga mga ginutlo,
ni Cathy Cabral wala gid sang bisan isa nga nagtindog sa iya sini nga luyo. No? Siguro daw ginakumos ang korason ni Cabral sang amo sina nga mga tsimpo. No? Ginaricall niya guro ang better days. No, ina-recall niya ang mga tsimpo nga hamungaya sila. Bat bangod kay aware man siya sa kung anong source ang ila sina nga kahamungayaan. Sang ginutlo sang sinigundos na lang sang iya sinidring nga kaboy sa babaw sa duta na-realize niya nga adto iya nga kahamungayaan nila. Eventually, hindi man yapon makasalbar sa iya. Tilan tawa balat si Cabral ya tiway na. Pero ang mga tao nga upod niya o nangin kakonsabo man niya, diin subong. Iban may nalagyo, iban nagalaylaw, ang iban niya ga panindugan yapon niya nga matinlo sila. Nga way sila sang kasalanan di. Nga inusintig yapon niya sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Waay natandog ang ila sini nga mga konsensya. Even with the death ni former Undersecretary Cathy Cabral. Timining kung si Cabral nagbatsyag, naghumok, ang iba niya mas kabalan pagid Mas kabalan pagid. Kay nga, waya sila sila kakatayog sang ila sila ginhimo nga na-expose na karon sa bilog nga Pilipinas kag bilog sa kalibutan. No? Amo sina iya kakabalan nga ipadayaw pa yan nilang ila sini nga pagka-inosente. 11 minutos antes ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton dugang pa sini nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo
agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Patyang gripo kung wala ginagamit. Kung nagapang sipilyo ikaw, nagapanghugas sang pinggan o kung nagapanghabon sa imo kamot, patya na ang gripo. Kag patubuda lang iwat kung kinahanglan mo na bunlawan ang imo mga kamot o kung ang imo ginhabunan nga mga pinggan. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sining weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining December 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass pangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo,
we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kahit saan, kahit kailan, Love Feeds ang maaasahan. Aprobado ng mga gumagamit, sigurado ang kita at garantisado ang quality. Formulated with antiviral and feed sanitation technology with immune boosters. San ka pa? Love Feeds na. Aprobado, sigurado, garantisado. Quality product of New Panay Agroventures Development Incorporated. Ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Philippine Standard Time in punto las 9 na saga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Isa karon ka dako nga development sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte, ang crimes against humanity case na sila nga ginapangtubang sa International Criminal Court. Ining nangin findings sang medical panel or mga experts ini no nga mga doktor nga appoint sa International Criminal Court para nga mag-assess sa kay former President Duterte kay according sa iya sining nga kampo bangod sa mga medical condition, cognitive impairment, no? Nga daw hindi na kumayo ang dalagan sa paminsaron abi ni former President Duterte nat in a sense nga nagabuang-buang na siya kundi gaga malipaton, ga uli ano na siya. Ti hindi na siya kuno fit nga tindog pa sa korte para nga mag-undergo sang trial ti siling sang medical
panel sang ICC hindi ina matuod kaysa resulta sang ila sining examinasyon or assessment sa kay former President Duterte, nagapati iya ang medical panel nga fit to stand trial si former President Duterte. Sining gani yan nila nagapakuno-kuno lang ang former president nga may cognitive impairment, para nga rason lang yan nga hindi siya makaatubang sa trial. Inline sinimin kaupo naton subong agad ri sa aton nga pagpangalagad, isa ka human rights lawyer ka tudlo man sang subject nga international law. Sa aton siningaling niya si Attorney Jobert Pahilga. Attorney, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Yes, Attorney? Daw naka-mute siguro ang audio ni Attorney Jobert Pahilga. Balik-balikan ta sa aton sining mga kabombo diri sa aton sining pagpangalagad, no, ang aton sining connection sa kay Attorney Jobert Pahilga. Balikan taliwat, no, si Attorney Jobert Pahilga again. Attorney, good morning gid. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Mayong aga Bombo Doni, mayong aga sa taga-Palamati sang Bombo. Pasensya na, ka-mute gali ako. Okay lang, Attorney. So okay na kita subong. Anong imo sining reaksyon una-una, Attorney Pahilga, sa sining nangin findings sang medical panel sang ICC nga fit to stand trial man gali si former President Rodrigo Duterte? Ulato naton ang decision sang ICC Pre-Trial Chamber 1. Tungod nga ang although the recommendation of the 3 independent members of the panel is joint and collectively, unanimously nag-declare sila that Mr. Duterte can understand the proceedings, he can give instructions to his lawyer, he can follow the proceedings, although because of his age and health, dapat tagaan siya sang regular nga interval regular break during the proceedings. The ICC has yet to issue final determination of whether or not Mr. Duterte is fit to trial. So the medical experts recommended that submitted their findings based on their assessment of the health of Mr. Duterte, and from that findings, the ICC Pre-Trial Chamber would have to determine whether he is legally fit to stand trial, because that determination of whether a person is fit or legally fit to stand trial would be a legal determination by the court. So, but that determination would be based from the report of the panel of experts. And that is why ang prosecution, ang counsel for the victims, and even the lawyer of Mr. Duterte submitted their comment on the report, while the prosecution has said, together with the counsel for the victims, na Mr. Duterte, based on the recommendation of the medical expert, is fit to trial. The lawyer of Mr. Duterte is arguing that may temporary loss of may ara siya loss of memory, may interval, may ara nga pagkadula sa iyang memorya, which according to Mr. Kaufman is a ground to declare him not legally fit to trial. So wala pa sang decision ang ICC. We would be waiting for decision, but on my end, in my view, the ICC would see from the determination of the experts na pwedeng mag-proceed si Mr. Duterte sa trial sang ICC. So we will still wait for that, and hopefully it would be issued very soon by the pre-trial chamber. Aware ikaw ayhan, Attorney Pahilga, if may mga cases man nga kapriyo sabi sini ang accused ginpaidalom sa medical examination kay may implication ini kon whether he or she is fit or not to stand trial, and may ara sang findings ang medical
experts sang ICC pero daw ay iya ginsunod abi sang ICC sa ila iya sining pagdetermine kung mag-proceed or ma-trial ang akusado or hindi, attorney? Sa procedure, if the court has asked for an opinion of an expert and the expert has given their opinion, normally the court would abide by that opinion. Seldom or way pa natabo nga waay nagasunod ang court sa opinion nga ginatag sang expert. So amo na gani nga gin-refer sang ICC ang allegation na mga Duterte, ni Mr. Duterte, na hindi siya capable of understanding the proceedings, may loss, pansamantalang loss of memory. So after it was referred by ICC, in any court for that matter, usually expert testimonies and expert evidence are given much weight because they are persons who are specializing on that field, and the court, being non-doctors, non-medical professionals, would rely on the opinion of experts. So in this case, since the three panel of independent medical experts have jointly, independently, and collectively stated their findings that Mr. Duterte would be able to understand the proceedings, he can give instructions to his lawyer, naintindihan niya ang nagkakalatabo, and in fact, there is this allegation by the prosecution nga ginahimo-himo niya lang ang iyang supposed cognitive decline sa state of mind niya. I think the ICC would rule that Mr. Duterte is fit to stand trial, and they will schedule the confirmation of charges hearing. Okay. On this aspect, Attorney Pahilga, sa hambal sang ICC prosecutor nga daw nagapakuno-kuno lang ni ginapiki lang ni Duterte ang iya sining impairment para nga makalikaw lang sa trial, pero nabisto siya sang taga ICC nga ginapiki niya lang. So may implication ayhan ini sa iya sining kaso, Attorney Pahilga? Of course, ang credibility of Mr. Duterte would be at stake here. If the ICC pretrial chamber would believe na ginahimo-imo niya lang ini para hindi makaproceed sa confirmation of charges, then presentation of evidence both by the prosecution and the defense, it would have implication on the determination of whether or not he is guilty, because a person who is not guilty would avail of a speedy trial rights, no? Kung hindi ka guilty, ikaw mismo ang magambal nga proceed ta ang hearing because I am innocent. So if a person is guilty, he would do everything legally, no, to prevent the presentation of evidence, because at the end of the day, if evidence would be presented, then it would end up to conviction. Kagamo na ang gina-prevent. To me, as a practicing lawyer for several years already, to me that is one of the defenses na ginahimo sang akusado para ma-prevent ang conviction. Kay overwhelming ang evidence, and the evidence is evidence from Duterte himself, his public pronouncements, etc., the deaths. So I think their only defense now is to delay. That is why they are doing everything under the rules and under international law to prevent this from proceeding to its course na matapos ang presentation of evidence. Pero sa ilan nga strategy nga gapangita lang sila sang mga pamaagi para ma-delay ang kaso, daw kada strategy nga gina-employ nila daw
gakakita sang ICC ang ila sining motibo gid daw mas nagadalom paning kutkot ni former President Duterte sang iya kaugalingon nga lulubngan, attorney. Yes, tungod nga makita sang ICC, they really intend to delay. No? If ibaga ang may hurubaton taga ni justice delayed is justice denied. So again, if a person is innocent of the charges against him, siya mismo magambal sang court speedy trial, tatapuson ta dayon para makaguwa ako. But if they feel that they have no evidence to counter the evidence of the prosecution, and Duterte is already 80 years old, no? May mga political implications if he is declared guilty, especially 2028 is just around the corner. Sara Duterte is vying for the presidency. Whatever would be the decision of the ICC, especially if it convicts Duterte, would have implication also on political landscape here in the country. It would affect Sara Duterte. Lalo na ngayon, naggawa si Mandriaga, which is another story. No? But in the case of Mr. Duterte, dako ang implication. If Duterte would be convicted, then there is a good possibility that all the other accused or respondents in the case would also be convicted. Senator Bato de la Rosa could not be found now. He is in hiding, although inahambal sang iya abogado, he is not. Then there are other persons implicated in the case. So whatever tactics Duterte is using now is benefiting somewhat the other respondents. May isa pa ka question nga hindi na-resolve subong ang pretrial chamber 1, which is the issue of jurisdiction, which they again raised. They are arguing that the ICC has no jurisdiction over the offense, kaya ang referral kano sa court happened only after the withdrawal of the Philippines from the Rome Statute. While the defense is arguing that the investigation started even before the withdrawal, which already vested the court with jurisdiction over the case. While Kaufman, with all his legal armaments, is arguing that no, wala sang jurisdiction, although the issue of jurisdiction has already been decided by the pretrial chamber. So ang appeals, sa appeal gina-raise nila subong ang issue of jurisdiction. So all of these legally available naman na defenses sa accused. They can use all of these. At the end of the day, the issue of jurisdiction has already resolved, and I don't think the appeals chamber of the ICC would reverse the decision of the pretrial chamber. Then ang kasunod sina, there will be no legal impediment for the presentation of evidence and the conclusion of the proceedings until the decision to be rendered by the ICC. So baling ginahimo karon sang kampo ni former President Duterte nga gina-represent ni Attorney Nicholas Kaufman, mga kumbaga daw mga within paini sa bounds ang mga remedies nga pwede nila sining ma-explore para sa ila sining kliyente. Kay basi bala mag-abot ambot kung posible ini nga mag-abot sa point nga basi even ang ICC daw maaburido man or daw matak-an man sa mga taktika, delaying tactics ang kampo ni former President Duterte, and pwede ayhanin na matabo nga daw ma-contempt abin nila ang lawyer kay kasabad nga hindi madayon-dayon ang trial, Attorney Pahilga. These are all legal defenses available sa akusado. And wala sang prohibition to avail of this. Kag once inavail ang amo ini nga mga legal tactics and arguments, the ICC judges has no choice but to resolve. And they cannot say that these are part of delaying tactics because these are available to the accused. No? So, unless of course it is shown that there is already bad faith, there is this manifestation that they only wanted to delay the process.
Okay. Attorney? Okay, standby no kay balik-balikan naton sining connection with Attorney Jobart Pahilga diri sa aton sining pangalagad. Di kon okay, sige, okay na. Balik-balikan ta si Attorney Pahilga. Attorney, please sa imo sining pagpadayon, go ahead. So ang mga defenses ngayon illegally available ini kag once availed hindi pwede hambalon sang judges of the ICC nga these are all delaying tactics. These are not ground for contempt because these are allowed. Unless, of course, may pakita nga there is this manifest and deliberate intent to delay or there is bad faith on the part of Kaufman or Mr. Duterte in so doing all of this. In the absence of delay, they can argue that since these are available remedies, they are just using this for the protection of the rights and interests of Mr. Duterte. So this cannot be ground for contempt. Wala mahimo ang ICC judges but to resolve this. And until all of these questions or issues have been resolved, hindi anay mag-proceed sa trial. So amo na ang proseso. Anyway, may mga katapusan. Once these are all resolved, these are all resolved, then the court would proceed with confirmation of charges, presentation of evidence by the prosecution and the defense, and thereafter they will render their verdict or decision. Okay. Sige. With this, sa imo sining tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Attorney Jobart Pahilga. Sir, thank you sa imo kag mayong aga. Mayong aga kag advance Merry Christmas, Bombo Donnie. Yes, Merry Christmas. Bombo. Okay. Thank you, Gid. No? Si Attorney Jobart Pahilga, isa ka human rights lawyer, kaga professor man sang international law. Sa iya man sining parugdaon sa sining findings sang medical panel sang International Criminal Court nga upon their assessment sa status ni former President Duterte, pwede gid nga maka-stand for trial. Pwede gid maka-participate sa hearing si former President Duterte kag way nagapati ang ining medical panel nga may cognitive impairment si former President Duterte or kung sa aton pa nga nangin malipato na siya, uli ano na siya, ti kon mag-trial da kag pamangkuton siya kag basi kun ano-anong iya sining isabat. Kung ang medical panel pa, kabalo ya kainsindi si former President Duterte magsabat nagapakuno-kuno lang sa iya no siling nisang ICC prosecutor nagapakuno-kuno lang na iya si Mr. Duterte nga uli anon kay parang madali lang ya ang trial. 19 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Sanbaya kay balikan tapadugang sining mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na ubala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular. Ang Oras Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 saga. Pabalik 3 sa Bombohanay Big Time. Ang Commission on Audit o COA nag-publish na sang mga resulta sang ila sining annual audit for 2024. Kay man ang publication sinabi isang Commission on Audit sang ila sining mga annual audit reports ang na-audit nila for the previous year i-publish pa ina nila o ipagawa pa ina nila pagka next year. So subong 2025 may mga ginpagawa na sila sining mga reports, mga audit nila ina sa mga national government agencies, mga local government units, mga government-owned and controlled corporations and tanan nga mga ahensya opisina sa aton sining gobyerno. So ang subong nila nga gin-publish amo ning resulta sang audit nila sang 2024. Amang sa mga government-owned and controlled corporations amo ni ang sa Local Water Utilities Administration o kung LUWA. No, under sina sa LUWA ang mga local sining nga mga water districts. And since may-ari man kita sang local district diri sa syudad sang Iloilo, ang Metro Iloilo Water District although sang 2019 yan nagsulod ini sa joint venture ang MIWD with Metro Pacific Water. So amo ning ang water distribution utility naton diri subong sa may syudad sang Iloilo and several parts sang probinsya sang Iloilo amo ang ining joint venture na sang Metro Pacific kag sang MIWD ang Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW. And since joint venture may government partner man gyapon ti subject sa annual audit report. So for 2024 sini nga annual audit report sang COA duwa diri ka mga significant nga mga findings ang nag-stand out. Una na kita diri sang Commission on Audit nga ang Metro Iloilo Water District kag ang joint venture partner sini or ang balon talang ang Metro Pacific Iloilo Water napaslawan nga mag-execute sang Memorandum of Agreement upod sa Bureau of Fire Protection may kantanan sa paggamit or usage, maintenance
sang mga fire hydrants nga gin-install within sa jurisdiction sa Metro Pacific Iloilo Water. Kag ini ang contrary sa kung anong ginahambal sang layis ang Republic Act number 95 or 9514 kag Presidential Decree number 198 nga dapat may klaro gid sini iyang reglamento sa tunga sang Bureau of Fire Protection kag sang Water Distribution Utility asto sa paggamit kag maintenance sang sini nga mga fire hydrants kag sa pagkuha dira sang Bureau of Fire Protection sang tubig sa tion nga may ara sila sang ginapatigayon nga firefighting activities kay ti isa na sa mga source nila sang tubig kung mag-refill sila kung maubos ang ila sini nga tangke dra sa ila sini nga fire truck kag sige gyapon kalayo ti matangab sila da sang ila sini nga linya sa mga fire hydrant sang Metro Pacific kag dira sila makuha sang tubig tughong refill sa ila sini iya nga mga tangke. Tibangon sila nga kapaslawan sang Metro Pacific Iloilo Water sang Metro Iloilo Water District nakaapekto ina karon sa sining reduction kung tani sang non-revenue water loss. So daw hindi siya ma-account sang maayo. That's why nga gin-recommend rin karon niya sang COA nga mag-execute na sang Memorandum of Agreement ang Metro Pacific Iloilo Water kag ang Bureau of Fire Protection. Ang isa pa gid sa significant findings sini ang ining padayon gyapon nga mataas nga non-revenue water sang Metro Pacific Iloilo Water. Ang require iya sang layi amo nga dapat i-maintain sang mga water distribution utilities sa maximum of 20% ang non-revenue water o kung amo ni ang tubig nga kumpra sang distribution utility sa water supplier, sa bulk water supplier, ginabayaran ina, pero ang ginadistribute may buhi na. So for example, abi ang Metro Pacific Iloilo Water bakal sang supply, nagkuha sang butang tabi ti 100 liters. Binayaran niya na sa iya sini nga bulk water supplier sa bili nga 100 or ang inang 100 liters. Nagbayad ang Metro Pacific para sa 100 liters pero ang iya nga na-distribute ara lang iya sa 80 liters. Kaya ang 20 liters nagtagas sa iya sini nga mga linya. Ti binayra niya to 100 liters pero ang nabaligya niya 80 litros lang. So losses ang 20 liters kay wa niya ma-distribute. Non-revenue water. Wa niya to mabawi kumbaga iya sining kapital or ang binayad niya sangging kumpra niya na sa iya sining bulk water supplier. But acceptable pa ina siling sang Local Water Utilities Administration ang 20% nga non-revenue water loss. Ti dapat i-maintain ina kung mapanubuan pagid mas mayo pagid kay the more nga tubig nga masave the better. As much as possible, ilimit sang mga water distribution utilities ang mga tubig nga nagakauyang sa ila sini nga mga linya nga hindi mapuslan. Pero ang finding siya sang COA sa Metro Pacific Iloilo Water, no? Hindi lang yang waay nila mamit ang 20% nga non-revenue water, maximum nga non-revenue water
But sa findings ang COA, more than times 2 pagid sa maximum nga 20% ang nagakauyang sa ila. Nagalabot iya sa more than 40%. But silingon sa bakal sang Metro Pacific Iloilo Water nga 100 litros sang tubig, masobra 40 litros gid ang nagakauyang. More than 40%. Ti siling dira sang COA, bangod sa amo sina kadako nga non-revenue water sang Metro Pacific Iloilo Water, na deprive ang Metro Pacific sang more than 200 million pesos nga pwede kung tani nga nangin earnings pa kung tani nila para nga magamit sa pagpa-improve pagid sa ilang sining operation. Pero ti nadula na ina kay nga damo losbot, damo litik, damo tagas gyapon sa linya ni Metro Pacific Iloilo Water. Ang syudad ya sang Iloilo, bisan gaulan, gabaha, may mga areas nga wala sang tubig. Di nagkakadto ang kumpra nga tubig ni Metro Pacific Iloilo Water. At ito, gataga sa ila sini nga mga guba nga mga linya. Alang-alang naton sini nga tiyempo, ipat-pat naton inidugang ang ining kaundan sang sining COA report sa Metro Iloilo Water District. No, kay gin detalye gid diri sang Commission on Audit, no? Gin isipan gin sila diri sang COA sa kada bulan pila ka milyon ka litro sang tubig ang nagakauyang. No? Amo man na, no, gin computan man nila diri ang kada bulan ano kadako nga volume sang tubig ang kuha sang Bureau of Fire Protection sa ila. Anyway, soryahan tayo na sa ibang raton sini nga mga pagpangalaga diriya sa Bombo Radio Iloilo. 38 minutos na nagilikan sa alas 9 sa aga. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay sa udto. Standby kay magasunod man ang aton sini nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Don Idigalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!